sang Banwasang Calatrava. Antes pa man sa iya sini kasaysayan mga kabombo, no? Antes naton basaw na iya sini kasaysayan. Yari anay isa sa aton sini iya pinanid sa maragta sa aton sini iya nga Philippine history. Pwede man ini at the same time mangin world history mga kabombo, no? Ang aton sini nga kabahin sa maragta sa aton sini iya nga pungsod Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Makabigid siya nga amo ni gani matutuod man naton nga kahapon lamang, no? Ang true to life story, no, sa aton siniiya nga mga nagliligad, no? Ti amo na ning ginatuwag bala nga history, no? Ang maragtas kung sa diin dapat ibaluon sa aton sini mga bagong henerasyon para nga may ayara sila sa ihibalo kung paano karon na kita nga nakalabo sa sini nga siglo. Ano mga nagkalanabo sadto? Nasa subong pwede pa yan, no? Ano naton asa subong ang mensahe, ang leksyon nga makuha diri naton, no? Ang matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kahapon lamang, no, sa pila ka mga tinipik sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Nakaibalo-bala kamo subong adlaw mga kabombo, Petsa 9 sa bulan sang Hunyo every year, no? Every 9th of the month of June 2022 or the next years ahead mga kabombo. Nakaibalo-bala kamo nga subong adlaw gina dumdum, gina celebrar isa ka mapag-un, no, nga ties sa tunga sang Pilipinas kag China. Although lately daw na ano ini na nabutang ini sa pagtilaw, no, ang madugay na niya nga relasyon, no, bilateral ties sang pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Kay subong adlaw, it's Filipino-Chinese Friendship Day. Sa kaagay nga petsa subong adlaw mga kabombo sadtong Hunyo 9, no? The same date today, balik kita anay sa makadali mga kabombo sa aton siniiya nga maragtas kag may ara kita bombolits, no, sa pila ka mga aton dira nga mga graphics and mga memorabilia to back up our feature, no? Ang matudtod nga kasaysayan sang nagapatunga, no, nga pag-inabyanay sa tunga sang Republika sang Pilipinas kag sang People's Republic of China mga kabombo, no? Today, no, Petsa 9 sa kaanga nga petsa subong adlaw, Hunyo 9 sa tong 1975, mga 47 ka tuig na nakaligad. Sa ang Republic of the Philippines kag ang People's Republic of China nagpermahanay kun nga ang may ara kita sang sinikaron nga selebrasyon, no? Nagpermahanay, no, sa isa ka joint communique. Isa ka joint communique, no, nagpermahanay sila nga duha, ang pungsod Pilipinas kag ang pungsod China sa duha man ka mga representante, no, sa duha ka pungsod. Ginpatigayon ini nga pagpirmahanay, no, sang isa ka joint communique dito mismo sa Beijing, no, sa pungsod China. Ang ini nga joint communique formal nga nagtukod mga kabombo, no, sang diplomatic relations sa tunga sang duha ka mga kapungsuran mga kabombo, no. Pinaagi sa ining ambassador level, no, through the ambassador level ang iniya nga pagpirmahanay, no, sang joint communique mga kabombo, no. Sang ulihi ang ini nga pagpirmahanay, no, si Presidente Gloria Macapagal Arroyo o kung si former President Gloria Macapagal Arroyo, no, si PGMA nag-issue na gid, no, kag nagdeklarar sang petsa 9 tag sa kabulan sang Hunyo kada tuig bilang Filipino-Chinese Friendship Day. Amo na ni nagpirma si former president sa nagapungko sadto nga presidente sa aton pungsod nga si PGMA, no, nag-issue siya kag nag-declare that the date, no, June 9 of every year, no, hiwato na kag celebrahon ang Filipino
Chinese Friendship Day. Pinaagi no sa iya sining declaration kag pag-issue sang Presidential Proclamation number 148 series of 2002 mga kabombo, no? So that was mga kabombo, that was June 9 of 1975 mga kabombo, no? Kay amo ni ang ginbasihan sang diplomatic relations sa tunga sang pungsod Pilipinas kag subuman sang pungsod China mga kabombo. Ti ining kumahambaltas the steadfast ties, steadfast friendship, just like pala sang steadfast love of the Lord never ceases. Wala untat ang pagigugmasan Diyos sa ato niya, no? Ti amo man ni the steadfast ties, no, nga nagapatunga sa duha ka pungsod. Kay subong adlaw ginaselebrar ay ka-47 ka tuig nga Filipino-Chinese Friendship Day. Every June 9, no? Ang Pilipinas nagaselebrar gid ini kag ining relevant day nga ni gina-dedicate sa diplomatic relations upod sa pungsod China. Bisan nga ti sa isa ka issue nagabinangigay kita ya, pero ang ining aton siniyang friendship, ang aton siniyang pagnabyanay, no, it already passed the test of times kay dugay-dugay na niya. Kay ang China ti syempre we're all neighboring Asian countries, no, diri sa aton sining nga rehiyon, no, kag ang relasyon sa tunga sang aton duha ka pungsod, ang relasyon sa Pilipinas ug China, abi ninyo mga kabombo, opisyal ini nga nagsugod sa tong 1975, no, sang sinasilingan naton sang 2002, no, sang ulihi sang tuig 2020 tuig 2002, no, ang nagapungko sadto nga presidente sa aton pungsod nga si Arroyo nag-issue sa Proclamation 148 declaring June 9 as Filipino-Chinese Friendship Day, kag amo ini ang nagamarka, no, sang sini nga selebrasyon bali ika 47 na ini mga kabombo, no, ika 47th year, no, despite sa mga tensyon nga napatunga sa duha ka pungsod, sa subong nga mga tinuig, no, sa subong nga mga dinagon, ang relasyon niya sa duha ka pungsod niya nagsugod iniya mga kabombo centuries ago, kag na-develop ang connection nga nag-allow, naghatag alagyan sa duha ka makapungsuran to prosper. Labi na gid sa negosyo, siyempre mga Chino, mga Chinese, mga Inchequia, when sa Inchequia ti negosyo ginayang gindala diri sa Pilipinas mo, no? Ang mga Inchequia ti nag-enjoy sa bahin sa ginatawag trade and commerce upod sa Pilipinas, no? Ti dugay na to centuries ago na niya nga pag-inabyanay, no? Pag bayluhanay sang negosyo sa tunga sa duha ka pungsod, samtang ati nag-apply man sang several Chinese influences, of course sa aton sini nga pungsod, no, sa aton sini nga kultura nga asa subong ati naga-exist subong mga kabombo, no, kag bilang kabahin iniya sang sa bahin sang aton sini nga pag inabyanay, no, sa bahin sang ginatawag bala nga trade and commerce, no, centuries ago na ya ang nag-develop ang ining relasyon naton, no, sa tunga sang Pilipinas kag subong man sang pungsod China mga kabombo, no. May mga early Chinese ancestors, no, nga naghalin gid sa probinsya sang China. Ang mga una gid nga nagkadto diri kag napadayon sang pag-trading, no, sa komersyo kag sa negosyante mga kabombo. You know what? Antes pa yan nag-abot diri kag ginsakop kita sa pungsod China for 333 years. Ang mga Chinese yan, ari na diya, mga way back 1521 na mga kabombo ya, no? Way back pa niya sang pag-abot diri sa mga katsila diri sa aton sila pungsod before pa man naging colonized kita sa mga Spanish, sa mga pungsod o kung sang Spain mga kabombo. Ang mga Chinese settlers ya nagdugok na dire sa aton kag naghimo sang historical records, especially ining mga halin sa probinsya sang Fujian kag Guangdong sa southern China, na dira na sila yan naghalin ang mga original nga mga Chino o mga Incheck nga nagpatigayon sang pagnegosyo diri mga kabombo, no. So when it comes to the relationship ti centuries ago na yung mga kabyanan, no,
aton sini pagbayluhanay sang trade and commerce sang mga negosyo no sa tunga sang pungsod China kag sa Pilipinas. Ti amo ni bala sa subong sa platera ni nanay kag ni tatay ni lola kag ni lolo ara pa na yung mga porcelain no ilan tuon to sa likod dumduman ko yung nanay sa subong ara pa na made in China no amo ginaya ang mga tudtuon nga made in China nga mga mga porcelain nga mga pinggan no mga baso silk no mga iban pagid mga kabombo nga ara sa platera ni lola kag lolo ta ay ang kalabanan ada made in China mga kabombo. So sa subong apisar sang sang tensyon nga napatunga man sa aton sa isa ka isa ka issue no labi na gid sa kadagatan sa aton siniya nga mga ginaon nga mga waters mga kabombo ang mga boundaries nga nagailinaway hinagakumanay so kundiin hasta kita mangisda mo ni ti nakadulot gina sang tensyon pero sa subong nga adlaw ya ginadumdum gidya ang Filipino-Chinese Friendship Day no? Every 9th of the month of June 2022. 47 years no officially nga gina-celebrate ini sa tunga sang duwa ka mga kapungsuran. At least may yara kita sang source of refresher sa mga maedad na no kag sa mga kabataan, FYI ini para sa inyo, no? Ang Filipino-Chinese Friendship Day. Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. Mga kabombo, liton kita sa aton siniya nga pinaka-menu, aton sini nga main menu, no? Diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini nga makasaysayan. Sa nasiling ko na ang kasaysayan ni Christopher sang Banwa sang Calatrava ang aton sini nga ulo istoryahan diri. Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Iyari na ang kasaysayan ni Christopher. Si Christopher is already 52, no? Am I right? Ang iya sini nga 5 kag 2. Ate sige. He is 52 years old, sang Banwa sang Calatrava. Ang kasaysayan ni Christopher aton ini nga pagasuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kay sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Christopher, 52 years old, sang Banwa sang Calatrava. Abi mo Miss Jazz, madugay na ako iya nga nagaplano nga magpadalaman sa akon sini nga story pero bangod sa akon sini bala kong kaisa nga kahuya. Kag sometime nga medyo sako pa ako. Sometime nga ti isa ako ka OFW. Bisan nagapakadto pa kari ako Miss Jazz adto. Pero ang bomboy ti kabahin na sang amon siniya pagpabuhi na binigay sa akon sini nga lolo kag lola ka sa akon si mga ginikanan. Ang pagpamati sa bombo radyo Miss Jazz nanging kabahin na sa amon siniya nga pagpangabuhi. Ti gamay pa kuya si lolo kag si lola kuya Miss Jazz nagangasal na sang bombo. Ti hasta ako gani hasta nagdako kami. Hasta nga ti nangin OFW ako. Nangin isa ako ya ka crew sa isa ka international ship sa sulod man sang pila ka tuig Miss Jazz. Bila isa ka OFW kung kaisa mabudlay sa amon ang makaibalo kami sa mga dalagko nga mabalita bangod kay ara kami sa tunga sang kadagatan.
pero pinaagi man sa Bombo Radyo. Labi na gid subong at isang time ko to medyo daw wala pa to. O kung makakuha kami signal sa tong asang kadagatan, nagapamati kami sa amon sini nga radyo. Pero sa subong yati, bisan diin ka na lang ya, may Facebook Live, may YouTube channel, kag sa inyo sini iya nga Bombo mobile app, makapamati kami anywhere. Importante, may ara kami sang website or may ara kami sang ang amon sini signal, maka-pick up sang Bombo Radyo. Tiga pamati, ginaasa subong siguro mes dyan sa mga bagong generasyon nga mga overseas Filipino workers, sabi na gid ang mga tripulante sa barko, kaanghay ko mes jazz. Ti sadto mes jazz sa prangka nga Sugilano, ti sako, although nga ti famous na yung Bombo Radyo, sa kay nanay, kay tatay, kay lolo, kay lola. Mes jazz, nagsulat gid ako, dugay na ko, na nahuya lang gid galing ako sa padalaman sa akong si kasaysayan, plus wala akong tansadto sang panahon. So, subong kay ti, 52 anyos na ako, kag may kaugalingon na ako nga pamilya. Sa prangka nga Sugilano, Miss Jazz, hindi man gina-put down kung kaugalingon ko ti sadto sa prangka nga Sugilano. Chick boy, gid ko Miss Jazz. Amo na ang ginatindugan ko gid ang akong sini nga pagkasiman. In every port ko no, ano na gaya, bombolito. No? Sa tagsa ka puerto, may lain nga kahagugma, no? In every port, ano naman, report, sa imo sini iya nga nobya. Ako, on ko na, Miss Jazz, sang time nga ti bataon pa man kita. Kag, arab lang daw, wala ka problema sang igasto nga mag-date-date, bangol kay ti, seaman book. Kag, kung bagong abot, bago man tanan bago bayo, postura. Diga pasalamat ko na sa amo na nga panahon, Miss Jazz, bangod kay nakahatag sa akon abis ang luyag kuman nga baklon sadto kay ti sa prangka nga Sugilano, Miss Jazz, nagdalalag ko man kami nga grabe mga paghimakas namon ni nanay kag ni tatay. Pero sa panahon nga ti nagkapamilya na ako kag may mga kabataan naman, diri ko na realize, Miss Jazz, ang ginatuwag bala nga importante nga panahon sa imo si mga kabataan. Ako on ko ang ako maginikanan, Miss Jazz, hindi man sila nga kundi wala bala sila isang panahon sa amon. Importante maka-eskwela lang kami, makatapos kami sa pag-eskwela, sa paghimakas namon, amula na although nga ang pagpalangga ara, ang pagrespeto. Pero ang time bala nga ginatag sa amon, daw hindi kami na amo na ka-close. Amo na sa karon, Miss Jazz, nga sa karon nga ti may asawa na ako kag may mga kabataan na. Duwang akon si mga kabataan, babae kag lalaki. Kag ti ara na balang panahon bala nga makitaan mo sila nga nagdalalag ko. Kag ang sa karon nga henerasyon sa mga kabataan nga kung hindi ka lang maayos sa pag-deal sa ila, pabudlayan kagid. Do isulod kanila sa ila si kaugalingon nga bulsa kung hindi ka makabalo kag magtindog sa imo papel bilang mga ginikanan. Nagsulat ako, Miss Jazz, bango there was a time nga nagka-problema ako sa akon siniiya nga bata nga lalaki. Duha sa nasiling ko na akon si makabataan, babae kag lalaki. Ang akon sini nga eldest amo ang lalaki kag ang ikaduha babae, ti isa man lang katuig na ila sining agwat, Miss Jazz. Ang akon sining asawa sa amo to nga panahon, ti naghilibion gina sa Miss Jazz, kay daw nangin dungol ang akon sining nga bata. Ako Miss Jazz, chick boy ko. Impangayuan ko naman na patawad ang pila ka mga babae nga naghibi bangod kay ti arab lang hindi nila mabaton nga tagduha sila sa isa ka panahon. Kapag katapos bayaan ko sila kon daw hindi na ko nanamian. Tuti nakaabot na ako sa punto, Miss Jazz, nga nagmellow na ako sa sina nga klase sang pagpakabuhi. Kag diri na ako nangin seryoso man sa pagpadako man sa akon si kaugalingon nga mga kabataan. Budlay gali, Miss Jazz, ang time to nga although nga hindi ko ya problematic child sa akon mga ginikanan, kay bisan chick boy ko, naging responsable ako sa akon pagpangabuhi. Kag nag-enjoy mo mga ginikanan ko sa akon siniiya nga kinitaan samtang nagasakay ako sa barko.
Amo lang na ugaling Miss Jazz daw kadamo lang gid sa mga babae nga nagahilibion sa kay nanay, nagakontak sa kay nanay, nagapanugid nga amo ni amo to. Ti si nanay ko siguro problemado siya sa amo nga panahon pero ti wala kuya bala nagmeter nga sa mga babae gin pabusong ko gid abi sa tagsa kanobya ko gin pabusong ko gid. No nga responsable man ako sa sinang bagay. Pero akoon ko lang nga chick boy ako. Damo sila sadto. Pero sa subong Miss Jazz mellow na ako kag ti ang akon siniiya nga pagpangabuhi naka-focus sa akon sini pagtukod ng pamilya. Pasalamat ang asawa ko kay ti sa amo na nga sa karon nga panahon niya nang good boy nako. Pero amo na bala Miss Jazz ang time nga ang problema ko naman. Ako naman bilang isa na kaginikanan, nagka-problema ako sa akon sini nga eldest son. Hindi bangod kay chick boy man siya Miss Jazz, hindi. Bangod kay daw nagtalang siya bala sa iya sini nga banas. Antes pa man abiyas ang COVID Miss Jazz ya. Doging COVID man kami sa asawa ko. Kay ginalighot lang na namon ang amon sini nga kamagulangan nga bata. Bangod kay nalulong sa barkada. Kaya malain pa kay ang vices nila Miss Jazz, mayo lang kay hindi man sa illegal nga druga. Ano lang inom. Man ginalighot na namon bata Miss Jazz, makita na siya kung kisa sa amon namon niya sang asawa ko. Ginaalay-ay na lang na siya namon kay gawalay. Kay ti hubog na gid katama. Kag malain pa Miss Jazz, uli na lang kami na kay Baluya nga wala siya gali nag-a-attend sa iya nga klase. Kaya amo to, kanibaluan namon, ngati gin-drop niya na yang iya siniya gali nga pag-eskwela. Pero wala kami na kay Balu nga nagapangayo siya sa amon sa inugbayad sa tuition fee. Kay ti sako kami man sa amon siniya nga mga negosyo sang time nga to. Para man sa ila, kay duwa man lang sila. Ang amon lang gid nga handom sa akon sining asawa sa ila man nga duha nga makatapos sila sa ila sa pag-eskwela. So it hit us hardly, big time, sa nibaluan namon nga amo na ni gali ang amon sini nga kamagulangan nga lalaki. Nalulong na sa bisyo sang barkada kag pag-inom. Kaya mo to Miss Jazz, grabe gid ang akon sini nga problema that time kay ti syempre kinahanglan ko magmangin maisog kag magmangin makusog kag lig-on ko sa akon siniya nga ginapakita sa akong pamilya kay asawa ko yan grabe gid sa maghilibion mo. Labi na gid kon pila ka gabi nga wala puli-puli ang bata namon. Makabati ka lang ya sa radyo kung kaisa nga ti arab lang ginasalvage, ginatiro, natripingan, ti asawa ko galalain gina Miss Jazz. Amo to nga panahon nga grabe gid ang amo si problema sa amon sini nga bata. Pero gapasalamat kami sa Dios kay ginatagan siya sang tsansa. Siguro bangod man sa amon kay adlaw-adlaw nga tanan, wala gid siya namon ginaakigan Miss Jazz kay sa amo to nga panahon kung akigan mo siya, nagarebelde na gid. Ginapahanumdum lang siya namon, ginalagayan siya namon sa insakto nga pamaagi. Pero naglabot magani sa punto nga daw na pikon na gid ko kay ti amay kuya mo. Pero galing kay ginabuyutan lang ko sang asawa ko nga hindi gid magpatupa sa aton bata. Kay base hindi na ginadiya magbalik-balik kay marebelde. Man Miss Jazz sa amo to nga panahon daw pamatyagan ko daw mabalik ko na lang ko sa barko. Para hindi na ko bala magproblema pa. Kaya hasta ako nagtaas tong presyon ko sa amo to nga panahon. Amo nang rason ko may ara man ko subong nga bulong man sa alta presyon. Ako sige na inom sa adlaw-adlaw nga tanan, maintenance ko Miss Jazz. Nagsugod lang to dito sa akon siniiya nga bata nga nagdinungol. Sa ara ko sa barko wala gid ko ya problema sa akon si nga BP Nagka-problema ako sang time nga dinungol ang bata ko. Pero bangod man sang grabe nga pangamuyo kay ang asawa ko ni Miss Jazz, woman of faith gani siya ya. Ako gani makasimba lang ko sa sulod sa isa ka Domingo kag isa ka bulan okay na ko na. Kung asawa ko ya ginaludhan ya ginang ya sini nga bata nga nagdinungol.
amo lang la ugaling bala Miss Jazz nga kun wala mo man ginapabayaan ng bata mo kay ti sa hubi nila nga edad kinahanglan gid nila ya may magalaygay, may magatoy-toy. Di ko na mga ginikanan, wala man maan, bangon sa kasakuon, wala sang dekalidad nga panahon sa ilang mga kabataan nga mag-istorya, mag-check kami gani, Miss Jazz, sabi namon niya, okay gid sila, kag wala kami nagapabaya. Nakibot lang kami nga ang bata namon niya. Nagalakat niya, binamon ato sa eskulahan, ato nagalito ay sa ilimnan aga pa. May barkada. Bad influence, abi Miss Jazz, mga iyasin nga mga barkada. Pero kapasalamat kami sa asawa ko, bangod kay ti sa pagpangamuyo man namon, ilabi na gid sang asawa ko, kag nga amon si pagtuytoy, wala gid kami na-give up. Ay ti sino pa abi ang magatuytoy sa iya. Kay aris siya sa amon sini nga luyo. Pero ako, Miss Jazz, at tuod lang, napikon ko one time, naghambal ko nga, pabayin na lang da siya. Ay ti hindi na kami bala katulog. Ang hindi ko pagtulog sa to, nagasaka ng akon sini nga BP, tanan-tanan na lang. Pero silang sa asawa ko, gahibi asawa ko sa hindi naton sila pagpabayaan. Pasalamat kami kay manghod nga babayi, ti butanan, kag syempre babayi, Miss Jazz, kag nanging butanan siya. May lang kay ini sila, Miss Jazz, ang bata ko nga kamagulangan, nakagraduate kid man. Sa pagpangamuyo kag pagtuytoy namon sa ila. Miss Jazz, sa subong, amon si makabataan, nakagraduate naman. Kag wala pa man sila isang pamilya. Ako si bata nga lalaki, ti ari subong nagabulig-bulig sa akon, sa amon sila negosyo. Kag may plano man sila, kag akon sila nga bata. May plano nga magpa-abroad ang manghud ko, nga bata, ang kamanghuran. Kaya nag-graduate siya, nga isa ka nurse. O kung nag-graduate siya sa kurso nga nursing, kag salamat sa Diyos na kapasama siya sa IAS board exam. Isa na siya ka registered nurse. RN na siya, Miss Jazz. Ti amo ni Miss Jazz sa akong kasaysayan nga gusto ko nga ipaambit, nga dugay ko na dapat ipaambit, pero nahuya gid ako. Kabay pa nga makuan sang leksyon ka inspirasyon sa imo sini nga mga tagpalamati. Kag kami, avid listeners kid, sang Bombo, Radyo Bacolod. Ang tagpadala si Christopher, 52 years old, sang Banwa, sang Calatrava. Christopher, salamat gid sa imo si matahom mga kasaysayan, mga kabombo. Before we say bye-bye, kay panahon na gid sang Tuyang Ermitania, no? Insakto gid na, no? Ang papel sang mga ginikanan, very, very important, no? Kagka-crucial gid sa amo na nga mga panahon, sa pag-idaron sa mga kabataan, no? Nga kapangita pa na sila, they are curious in everything. They should always say, count me in, no? Kay curiosity na mo. Gusto nila nga maano sila, matukiban nila, no? With all their curiosity, kung kaisa lagabong sila. Especially, tsakto to, hambal ni Sir Christopher, no? BI, bad influence. That is why, sa mga ginikanan, check your children. Bisan sa ila sini nga mga gadgets, no? Bisan sa ginalantawan nila nga mga websites i-check nyo gid, no? Although nga ti ginarespeto nato ng mga kabataan naton nga sa ila sing huben nga edad, ti may ara man na sila isang right man niya to choose, no? Kung ano dang ila gusto nga nantawon. Pero bilang maginikanan, kay ara pa sila sa inyo sini nga luyo, may ara gid kamo isang poder, no? Nga magkontrolar sa ila sini iya ginalantaw sa Facebook, sa social media, sa my YouTube nga kalabanan dra ginada nila makit-an ang tanan-tanan, no? They this kind of little thing, no? Naga abre sa bugos sa kalibutan, tanan nga klase sang mga lanantawon. Okay lang na kun okay ang nga mga website, pero kung malain bad influence man na, no? Nagakontrolar sa ila sini nga thoughts, sa ila sini nga mind ko everyday. Abi naton ara na sila, ahay kabutaan naman lang kay tuto, ara sa kilid, no? Nagalantaw-lantaw siya sa Facebook, sa iya sini nga computer, wala ka kabalong ang iya sini nga mata, no? Nagalantaw adlaw-adlaw nga tanan sa malain nga website o kung tanan-awon nga nagakontrolar kag naga-shape sa ila sini nga huben nga panghuna-huna. So that is why mga ginikanan, try to check your children. Basi ang ila sigilanta mga violence na, no? Sabahin sa mga malaswa bala nga as early as this, gina-shape ng ila sini feelings and emotions, no? Mga young people naton. So, have time.
quality time sa inyo sining nga mga kabataan. And don't give up sa ila, no? Mambal ka, kapoy na ko sang laygay sa ila, daw nga tanan, imo gina responsibilidad, no? Samtang ara pa sa luyo mo ang imo mga kabataan, don't give up. Give them love, give them your quality time, give time for your children, no? Ang pagpalangga, pag-insyende, hindi hagay ka pangakig, hindi hagay ka akig ang mga kabataan, no? Although nga itsakto lang na iyang mangakig ka, pero hindi hagay akig nga daw kabulungol naman matak-an mga kabataan, makuga ang mga kabataan, marebelde na iya. So kinahanglan we should know how to have a relationship sa aton si mga kabataan. Wala kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na, no? Malantaw na kita mamati na kita sang tuyang ermitanyang maduson nga programa ang drama nga ginahulat nyo gid ang tuyang ermitanya. But before that, ari anay ang aton si Words of Wisdom, no? Precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from, of course, sa Holy Bible itself, mga kabombo, no? Sa aton sining nga mga pinalangga nga matag palamati, sa aton siniya nga mga suki, no? Ang aton sining nga Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, is taken from the book of the book of Psalm, chapter 57, verses 1 to 2. Yari naman i-share ko sa inyo, mga kabombo, no, nga dinalan sa balaan kasulatan sang Dios, no, para nga ma-perk up makita kaga makapahanumdum sa aton nga may Dios gidang kalibutan. Agya sining mga promisa, we should embrace this every day sa aton sining pagpangabuhi, no. Sa bahin sang Psalm 57:1-2, dira nagasiling, be merciful to me, O God. Be merciful to me, for in you my soul take refuge. In the shadow of your wings I will take refuge till the storms of destruction pass by. Kung may mga problema, kita mapatipyok sa mapinalanggaon nga mga kamot sa Dios nga nagatanay sa akon son, daughter, come to me and I will give you rest, no? Kung may mga pagtilaw, mga storms, mga pagtilaw, trials sa aton sa kabuhi, wala kita sang dapat although we should be thankful sa aton sa mga pamilya, sa aton sa mga friends, pero wala na sang iban pa, no? Aton siniya nga mahal nga makaako. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I love you of who you are. God is the answer to all our problems, no? And God is bigger than our problem. We can trust Him anytime. Lagi kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon nyo alaga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
lawas. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag Ako si Tuyang Ermitalia. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika.
Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Tagoy, ikaw ang matoy-toy sa akon sa simbahan? Oo, Migo Ruben. Luyag ko lang nga mag-imos ang kayuhan. Hinugay na, Tagoy, paiste-iste ka pa. Kabalo ka ganyan, hindi ko bulag. Naton, maupod ka sa akon, diskarte. Dayaw ko bala si mo, Migo Ruben mo. Sugti na lang bala ko, kay pigado man ako. Sige na, dali na. Lakat ta. Dalang imo baston. Ara ba yun? Uyat Migo Ruben, uyat sa akong kamot. Kuno abi, hindi ka gin makakita. Ara na, Tagoy. May nasundan kita nga chicks. Kag sexy kayo. Ha? Oo, no? Kuno abi, nagapangapkap ako sa akon baston. Kag tukison ko ang iya palda. Sige, dali. Sige na. Para makita naton kung anong kulor sang iya itnap. Arena ha. Tukison ko sa akon baston ang iya palda. Pariyo sini. Ara, natukis mo na. Nagpaibabaw ang iya palda. Uy, pulkadat ang iya itnap. Ano to? Ano to nagtupa sa akon, buli? Sorry. Buli na galito ang ako na tandugan. Miss, ikaw na lang may balo magpasensya sa iya. Bulag ini siya mo. Wala na paghungda ang pagtandog sa imo. Ano pa abing mahimo ko? Dra, nagani ka mo? Ato na siya, Migo Ruben. Grabe, Tagoy, no? Grabe ang legs daw rabanos. Kanami sa niya buli, no? Katabnol. Uy, ato pagit. May chicks naman kita nga masugata. Amo lang to liwat ang style, Tagoy, ha? Okay. Arina. Dali na kay dumaano nako. Oo, Arina. Ay! Uy, hindi. Madulom ang langit. Mga animal ka mga
mga bastos ka mo karon na? Sorry. Wala ko paghungda. Wala. Miss, bulag ini siya. Wala siya makakita kung anong matupan sang iya baston. Ay, kung di ka lang karon bulag ma, buka na tani ulo mo. Dra na lang gani ka mo. Basta makapatay pa ko karon bulag kag buklan. Naakig siya may Ruben. Bro, tagoy. Grabe no. Wala na gali siya tapaludo. Nainitan siguro. Amo to nga wala na siya tapaludo. Oh, grabe gid. Miskin hindi ako makapanyaga, okay lang. Abaw, miskin! Pilimon! Pilimon! Din ka, Pilimon! Nanay! Natin ko sim ko na ya. Wala makusala. Ano nga wala sang sala? Pag wala mo gani karon. Nagsiling ako nga hindi mo pagbayaan ang manok nga mabulad sa init. Ano ya? Anong natabo sa manok? Ginahagal ang manok ta Pilimon. Kag tanawa to ba lang iya mga itlog? Luto na! Hala, si Migo Talyo. Oho, ara siya sa may taytay. Mano ni sa yaman? Malumpat? Hindi, malumpat ini siya. Mahikog si Migo Talyo. Punggan ko siya. Ay, hindi. Ara na, doon sa malumpat na siya. Migo Talyo! Hindi! Oops! Migo Talyo! Hindi. Buhi ako, Migo Morris. Migo Talyo! Hindi pagbuhatay na. Hindi! Ginasilingan ka nga. Buhian mo ako. Kay tigulang naman ko. Migo Talyo! Hindi ka maghikog! Sinong nagsiling nga mahikog ako? Hindi ba lang nga mahikog ka? Kay oho, daw sa mahulog ka na dire sa taytay. May kinatanaw lang kuya sa idalong. Tanawa ako. Tanawa kung hindi ka maglumpat sa kasadya. Hindi. May babayi nga nagapaligo. Kag hublas pa siya kay Iva. May mabaton pa sa aton kay gurang na kita. Kundi, mapaayaw-ayaw na lang ta tulok-tulok. Migo Talyo. Duha tada, abi idog.
Ikaw na lang di. Uy, si Muna ining masugata ko. Uy, Muna! Long time no see! But now see now! Sang una, bisan mag-make up, hindi ka makahibalo. Pero karon, makahibalo ka na magbutang sang eyeliner sa imo mga mata. Hindi ni eyeliner ya. Black eye niya ginatag sa ngakon bana. Ay, kamatis! Abaw, si Barikusono, nagapamunyag sang iya tanong mo. Ayo. Uy, bago gali ang hose nga ginagamit niya, oh. Nagbakal sa isang hose ng tubig. Yeng, ako na lang mamunyag sang tanom, Kay ti, mahapos man lang ini. Parang ako haon ko lang ang hose, kag pasampitan ng aton mga tanong. Okay na, Oo, Chay! Otro maning hinablos niya nga may katok, oh. Man kulong buhok mo. Ako nang bahala diri sa idalom, Kag ikaw ang bahala magluto sang aton pamahaw, ha? Inita lang dira ang morkon kag ang aton spaghetti. Abaw? Oo! Inang zero na nabilin, ihatag na lang na sa ido. Oo, Chay! Kita mo gila magtiyang ini, oh. Bo may katok gid. Andaman mo lang nga barikuso na. Andaman mo lang tapos gid sa akon, bro. Chutagoy! Nano kamatan? Lantawan eh. Oh, ano ina? Manog? Uy, lipong nga manog? Tulo ka ba na, Chutagoy, oh? Tulo ka, oh? Lampusan na lang nato eh, para nga mapatay. Hindi. May plano ako nga buhaton sa manog nga ini. Ha? Anong plano mo, Chutagoy? Plano ko kay Barikuson. Ang ining manog nga ini, iigot ko sa gripo. Kagdason, kuwaon ko ang nagtabid nga hose a gripo. Kagmatan, piyo nga masaka ang barikos ni Barikuson sa sobrang nga kadlok, pro. Ibutang ko ni karon sa gabi. Pero subong, butangan lang naton anay sang tip ang baba sa manog nga ini. Kuwao lang naton kung mahigot na sa gripo ni Barikuson. Amo na ni ang tiyon niya makabalos ako. Kilat lang ang wala sang balos, matan. Kilat lang.
nagsiling siya nga, kagwapa kuno sa akon. Ay, kung ako sa imo, subong pa lang, bulagan mo na siya lulit. Ha? Nga atring-tring? Wala pa gani. Ginatunto ka na niya. Aga na ini. Hulaton ko nga mamunyag si Barikosona. Tanawon ko lang kung maano siya. Ginislan ko nga daan to sang manog ang iya hos. Karon Barikoson, tanawon ko lang kung hindi ka magtitit sa kahadlok. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past field blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ila kabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, temprano pa nga nagpadulong si Nicolas sa banwa. Apang samtang nagalakat siya, hinali lang nga may naghakos sa iya kag nagkagat sa iya likod. Makusog ini. Gindumog siya, apang nagbato si Nicolas. Ginubos niya ang tanan niya nga kusog, agod nga makabato sa amo nga nagdumog sa iya. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Natumbas siya sa duta, kay ginubos ko nga akong kusog. Animal ka! Bah, nagtindog siya kaginali ng magdalagan. Nagsunod siya liwat sa may kahilamunan. Hindi na ako magsunod sa iya. Mapauli ako. Apang mapulot ako sang bato. Basi kung bantayan niya ako liwat. Sino bala to?
Sinong nagbangga sa akon? Ano ato? Aswang? Hey, Nicolas? Nga nagbalik ka? Kaga nga amoy ng dagway mo. Anong natabo sa imo? Clara, tubig. Tubig. Diyos ko, hindi ka na makahambal? Makuha ko sa tubig. Uti, anong natabo, Nicolas? Nga ngakalain sang dagway mo. Ginbagat ako. Anong siling mo? Ginbagat ka sang ano? Sang aswang. Ginbagat ako sang aswang. Ano? Oh, Diyos ko, sino nga aswang? Wala ko makilala. Wala ko gani matandaan kung lalaki ato akong babae. Kay man gindakop niya ako sa likod. Kag dala kagat. Ha? Ginkagat ka? Oo. Mahayo lang gani kay doble ang akong bayo. Kag may coat ako nga maong. Pero mabatyagan kong iyang ipon nga nag-ukob sa akong likod. Ginpilit niya ako nga tumbahon sa duta. Apang nagpanikad ako kag nagabato. Gani nga wala niya ako malutos. Sang ulihe siyang gintumba ko. Pero nagpalagyo. Kag wala na lang ko maglaga sa iya. Oh, Diyos ko. Amo palang inimatabo sa ato, Nicolas. Amo palang. I-report naton ini kay Kap. Ate, oo. Mahapit ako karon kay Kap. Tawgon ko anay si Pedring. Kay mapaupod ako sa iya hasta nga makalambot kami sa mayor nga dalan. Pero maagi ko anay kay Kap. Isugid ko sa iyang natabo sa akon. May balita kami sa imo, Loida. Ano ina, Clara? Ang akon bana nga si Nicolas, ginbanggaan sang aswang sang kaagahon. Oh, matuod. Sino ang nagbangga sa iya? Wala gani siya makatanda kung lalaki o kung babae. Basta kay makusog kuno. Ay, Loida, kinahanglan mag-andab kita. Hindi ba lang nga masami ka nagagwa? Kag nagabakal sang isda sa talipapa? Oo. Kay ban, ginaanad ko ang akon lawas nga maka-exercise. Kag makahaklo sang preska nga hangin dire. Boh, kabay pa. Kabay pa nga hindi lang masulit ang natabo kay Pare Nicolas. Nagapaupod siya kay Pedring kung maglakat siya sa kaagahon pa lang. Di, maayo kung amo sina. Kinahanglan nga may kaupod, gid. Para nga hindi siya madali-dali sang kung sino man nga aswang nga ari dire. Kap! Oh, Butsoy! Nano ka? Nga nagahibi ka? Kap! Kalain ka sa natabo sa akong Kap! Nga aman, hindi ba lang nga nagasikat ka? Oo, Kap! May pusero ko, Kap! Sa kababae nga may edad na? Gindulong ko sa piyak nga barangay? Pusang inali lang, Kap! Ginsubnit siya? Oo, may nagsubnit sa iya, Kap! Tikindulog kong sikad ko Sang balik doon ko, wala na siya. Ano? Oo, Kap. May nagsubnit sa iya. Ginguyod sa Kap sa madabo nga katamnan. Nawigit ba gani si Magol? Yung katuan kong lugar nga ginbutungan sa iya, Kap. Para makilala ko kung sino nagbutong sa iya. Apang, Kap,
Sang nakalambot na ako dito, nakita ko nga patay na siya. Kasi sa tupad niya may kahoy. Dason, wasak nang yadughan, Kap. Ano? Patay na ang babae? Oo, Kap. Wala ko makapadugay dito, Kap. Nagalin ko. Nagsakay ko liwat sa akong sikad. Kag nagkanto dre. Kap, kalaing gid, Kap. Kalaing gid. Hindi na ko gani magsikad liwat ka pa. Nadlo ko. Hindi nagig ko. Ote, din ang bangkay. Ato ba to, Kap? Amo bala. Neryo! Salvador! Dali ka mo. Kaduan naton ang ginasiling ni Batsoy nga babae nga ginsabnet. Kag patay na dito. Nabalaho ba sa amon lugar ang natabo kay Nicolas? Tubtob isa ka adlaw sina, nagahilibion ang sika driver nga si Butsoy nga nagapanugid kay Kap, nga may isa ka babae nga ginsabnet, kagingguyod siya sa madabo nga katamnan. Sa pagpadayon ko pagid. Hindi! Kap! Wasak nang yadugan ka po! Wala gid ako makasalapo sa nga musinig nga natabo. Kay muan gid ini sa aswang ka po! Kay muan gid! Kinahanglan makuha ng bangkay niya dire. Makuha sang partidos niya. Neryo, libuta ang mga pumuluyo dire sa barangay naton. Kag pamangkuta sila kung may membro sila sa ilang pamilya nga wala magkapauli. Ate, ho ka pa! Ho! Si Georgia ang ngalan sa babae nga ginsabnit sang aswang Marie Clara. Taga pihak nga barangay. Uti, nakita mong iya sitwasyon? Wala. Basta ginhaya lang siya sa ila balay. Ay. Naluoy gid kuya sa bana niya kag sa iya mga anak mo. Ay, nga nagakatabo man ini diri yaman. Maayo lang gani iya kay nakaluwas si Nicolas. Ginanghilan pa siya. Pero sino gid ayan ang nagapamatay nga ina man? Sino ang aswang nga ina? Nagpatok na si Kap sa mga tanod para nga magrundas ang bulos-bulos kada gabi. Maayo kon amo May kahadlok ka ng aswang nga ina. Pero Nicolas, aswang gid ba lang nagapamatay? Ote, sino manabi? Hey, buta. Nahadlok na gani ako nga maglakat nga ako lang Makadto ko kay Marilindi Updon ko siya nga magbakal sa utanon sa talipapa. Uy, ara na galing balay ni Severino Tiangho. Ba? Si Luidang nangahibi nga ina Nga aman? Nga nagahibi siya? Mamati ko, be? Hindi na gid ako makaantos, Severino. Hindi na gid ako makaantos. Mag-aayo ka pa. Hindi ka lang magdali, Luida. Mag-aayo ka pa sa balatian mo ga ina. Apang sano pa? Sano pa? Luyag ko na lang nga mapatay. Ay, mahalin ko di Pakaluluoy man si Luida ba? Natak-an lagi siya sang balatian niya nga ina. Ano abi kay kaniwang nagid sa iya Ay, dasigon ko na lang paglakat
ako sang masakyan ba? Di na lang mga sikad diri man. Para nga makasakay na ako. Kalayo pa sang balay. Kagkainit pa. Ba? May naglumpat sa akong likod? Hindi. Buya ko. Ginakuga niya ako. Naganit kong iya buhok. Piliton ko nga makabuhi sa iya pag-aba sa akong likod. Ara, dupareho ba lang nga nahadlok siya nga makilala ko siya? Gani nga sa likod siya nagakagat kag nagakaro sa akong likod. Ara, nadakpan kong iya kamot. Kagton ko yun isang tuman ko kusog. Hala! Nakakasangya kamot nga naghako sa akong likod. Karon, itulad ko na siya. Hindi! Nagdalagan siya! Nagsun ko siya! Hindi! Nagsulod siya sa madabong nga kakugnan. Hindi na lang ako maglagas pa sa iya. Basi ba na kung may upod siya? Dumakuhaan na ako kainas ang ginhawa ba? Salamat. Kinadakpan ko ang iya kamot nga nagakumo sa akon. Apang sinuto siya man? Lalaki bala siya o kung babayi? Nagapantalon siya kag nagakamisita. Kag hindi ko mahibalaan kung bala lalaki siya o kung babayi. Ay, hindi. Di na siya man. Apang anong buhaton ko? Ay, kinanglan makahibalo si sinanay kag si tatay. Isa man ako sa ginadumtan sa ngaswang ato. Isa man ako. Ay, abaw, Diyos ko! Jutayan ka na gidlang, Mika. Jutayan ka na gidlang. Hindi na maayo, ini. Hindi na ako magpasugot, sini. Kamu ni tatay mo ang biktima. Kag kinahanglan, may maisugid ka kung anong dagway sang aswa nga ina. Wala na gani ako makatanda, nay. Kag sa ano ako makatanda? Kay nagahimulat gid ako nga makabuhi ako sa iya. Ang handom ko lang ya nga makapalos ako sa iya kag makapalagyo, nay. Kag salamat. Kay mas makusog ko yasang sa iya. Wala ko makapatod, nay. Kung babae man siya o kung lalaki. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary.
Nag-istoryahanay kami ni Susi nga ex ni Cody. Kag napiyaran ko, nga daw kahalangpon sang iyayuhom sa akon. Isa ka adlaw sina, ginhagad ko ang akon mga pakaisa nga magkadto sa karnabal para nga malingaw man ini. Sa pagpadayon ko pagid. Nang, malapit na lang palang karnabal? Oo, malapit na lang. Dugay-dugay makaabot na kita dito. Inang nagalin niya, Manang Darcy. Makadto man na sila sa karnabal? Wala ako makahibalo kung makadto man sila o kung hindi. Basi kung may kaladuan man sila nga iban. Cody Bastardo! Dave? Nga nagsinggit ka? Sinong ginasinggitan mo? Si Cody. Nakita ko siya nga nagalakat. Ha? Sa diin? Sa ikadalan? Inga nga gintawag mo siya nga bastardo. Dave, malain ina ha? Siling nila ko no, basta bastardo. Mga batigon. Ha? Sa diin siya. Wala ko man siya makita, Dave. Kasi kung nakahali na sila? Sila? May kaupod siya? Oo. May kaupod siya nga babae. Ginaagbayan pa gani niya. Gani nga nakig ako. Siling mo, boyfriend mo siya? Oo. Kung di batigon siya bastardo siya. May girlfriend siya galing nga iban. Dave, hindi ka na maghambal sina ha? Malain ina. Masi ko nagsala ka lang? Wala ko yung nagsala. Kilala ko siya. Kaya nagkakanto siya sa balay. Bastardo na si Cody. Diyos ko, matuod bala. Tawagan ko si Cody sa ila balay. Nagsiling siya nga maupod siya kay dalon kong mga bata sa karnabal. Apang nagsiling siya sa akon nga masako siya kuno sa mga project nila sa school. Sa daso na lang siya kuno maupod. Makahibalo gid ako. Kung matuod o kung hindi, nga nakita siya ni Dave. Are na, tawagan ko na siya. Hello? Hello? Ara ba na si Cody? Si Cody? Ay, wala siya dire. Naglakat sila ni Miss. Sino nga Miss? Ang iya girlfriend, si Miss Susie. Si Susie? Oo. Kaya na pa sila naglakat. Sino ni Tani? Diyos ko, matuod kid. Wala gid magsala si Deb. Si Cody gid ang nakita niya. Kag ang kaupod niya nga babae, amo si Susie. Kag girlfriend niya si Susie. Apang siling ni Gladys. Ex lang niya ini. Kag madugay na sila nga wala na. Apang subong. Subong. Diyos ko. Hindi mahimo ini. Hindi mahimo ini. Wala ka sang kuya, Cody. Nga nahimo mo ini sa akon. Nga nahimo mo ini sa akon, Cody. Sugiri ako sang matuod, Gladys. Ang matuod lang. Isa ka man bala sa nagtraidor sa akon? Ikaw? Ikaw nga abyan ko? Hindi ko pa gani malimtan ang ginhambal mo sa akon. Nga
ex ni Cody si Susie. Kag wala na sila. Apang hindi giri matuod? Abyan ko ikaw. Kasakit pa minsaron. Nga isa ka man sa nagtraidor sa akon. Isa ka man nga nagakadlaw sa akon. Hindi matuod din na, Darcy. Matuod nga si Susie kag si Cody. May relasyon sang una. Apang nag-break na sila. Pero wala ko maguna-una nga nagbalikay sila nga duha. Amay nang matuod. Cross my heart. Kag sa makahibalo ako, naghandom ako nga isugid ini sa imo. Pero natulaan ako sa kaisog eh. Nakahibalo ako nga batyagon mo gid ang natabo. Kay nakahibalo man ako nga ginahigugma mo gid si Cody. Gani naghulat na ako nga si Cody masugid sa imo. Apang wala man niya ginpuhat eh. Darcy, si Susie, among ginahigugma niya. Nga nabuhat niya ini sa akon. Nga nabuhat niya ini sa akon. Nagsalig ako sa iya. Ginubos ko nga akong pagsalig. Kagkaroon, subong nahangpan ko na. Kung nga nga magyuhom mga akon mga kilala, nagayuhom sila sang pagpanghikay sa akon. Kag nakakadlaw sila sang likom sa akon likod. Nga nabuhat ina ni Susie. Kag nagapati ako nga matuod ang tanan niya nga ginasiling sa akon, Gladys. Apang sang nagtalikod siya, nagkadlaw siya. Kag nakahangop na ako karon. Shit sila tanan. Shit sila tanan. Ginakaugtan ko sila tanan. Darcy, isugid ko sa imong matuod. Si Vernon, nagsugid sa akon. Nagpustahanay sila ni Cody nga mapahigugma kaniya sang tuman ng kadali. Kag wala siya magsala. Bangod nakita niya nga dumapatay kagid sa iya. Ano? Ginpustahan lang? Ginpustahan lang? Kag natural, nagdaog si Cody eh. Ato gani ho, nag-celebrate sila sa isa ka bar. Kag si Vernon, wala makabatas. Ginsugid niya sa akon. Darcy, naluoy gid ako sa imo. Ang matuod lang, Gladys. Ang matuod lang. Pati bala ikaw? Nagpakig-celebrate man sang akon kapaslawan na mo bala? Hindi! Darcy, magpati ka. Hindi matuod ina. Naghandom ako nga isugid sa imong tanan. Agud nga hindi ka na magpati kay Cody kung ano mang ihambal niya sa imo. Darcy, kalaslo na sila ni Susie. Amo inang matuod. Kag naluoy. Hindi ako pagkaluoy, Gladys. Labi mo lang nga ginadugangan ang pagpahamak nila sa akon. Ginbuhat nila ini sa akon. Ginbimo nila ako nga tanga. Ginbuhat lang nila ako nga kaladlawan. Kasakit. Kasakit kaayo. Do sa mapihak kid ang akon kasing-kasing, sang nahibalaan ko nga nagbalikay si Cody kag si Susie. Kaginhimo lang nila ako nga pulustahan sa pagpadayon ko pagi. Makaloloy man si Manang Darcy. Nagahibe siya perme. Nag-away sila ni Cody mo.
Amoy ng rason ko nga nagahibi siya. Kay nag-away sila ni Cody. Nga may siya kay Cody, bastardo aw. Kung magdako ko, sipaon ko na siya. Dumtan ko siya. Silutan ka na iya. Nga akong silutan sa Diyos aw. Ako nagapangapin kay Manang Darcy. Ako panggabaan. No way. Hala, may no way ka pa ba? Hipos Aki ko kay Cody. Siling nito ring bastardo na siya. Anak sang diho di puga. Pero kung buhaton ko nga ako na siling, wala sang labot si Satanas. Man gusto ko na iya mo. Nang Darcy, hindi ka na lang bala magibi. Ila na lang na si Cory kag Marino Sino na si Marino, Dave? Amo na siyang hardinero ni Lokban. Pero kabuot na siya. Hindi na siya magambal kung hindi pagambalon. Hindi ka na sinakay Cody Bastardo na siya. Botigon. Siguro, damo na siya sang butig si Ilok Kang nang Darcy, hindi ka nalang magpakita kay Cody Man kapon, nakita ko man siya nga may kaupod siya nga babae. Kakasadya sila. Nagkakadlaw-kadlaw git sila nga duwa. Oo, Dave. Nga magpakita pa ako kay Cody. Hindi ako kig sa iya. Kag isa pa, ara man kamo. Ara kamo ni Dora, nga hatagan ko sang akon panahon. Dars, may isugid ako sa imo. Ano ina? Si Susie kag si Cody, nag-break naman. Amo gali. Kag ako naman ang buhato ni Cody nga kalingawan. Kay nakahibalo siya, nga nagahigugma ako sa iya. Kag nagapati siya, nga mahimo niya inasakon, bangod nga gaga ako, kag mahapos lang niya nga intoon. Luyag ko lang nga paandaman ka, Dars. Salamat gid Gladys Pero may leksyon na ako. Kag hindi na ina masulit pa. Ina lang ang ginapasalamatan ko. Hindi na ako matunto paliwat. Hindi na ako matuntuhan sang isa ka lalaki nga pareho kay Cody. Makahibalo na ako magkilati sa mga lalaki nga palanggaon ko sa pila ka adlaw. Dave, kaina ko pa nakita nga nagapalibog ka. Ano ina? Nang Darcy, sinogin ng amay ni Satanas? Gusto ko lang nga makaibalo. Wala man gani ako makahibalo. Apang nakahibalo ako kung sinong abya ni Satanas. Ha? Sino nang Darcy? Si Cody. Si Cody? Tungtong ako Cody wala gid siya magpanogid nga mag-abyan gali sila ni Satanas. Si bastardo gali abyan ni Satanas. Dora, dali di balanay. Nga gintawag mo pa si Dora? Sugiran ko siya nga si Cody, abyan ni Satanas. Pero wala ko madlo kung si Cody man lang abyan ni Satanas Manadumtan ko na siya mo. Butigon siya. Anak siya sang iya iloy nga asawa sang abyan ni Satanas. Pero madugay pa ko yan mapatay. Kaya nga tudloan ko ni Mr. Lokban nga magtabako. Agad mag-edad pa ko sang isa kagatos katuig. Dave?
pinapayuhan ng sarili na kaya ko pa lahat, pwede pa magagandang alaala gustong balikan, patuloy umaasang baka sakaling kayanin pa. Ngunit tadhana na ang nagsasabing tayo'y may katapusan. Di dapat ipagpilit ang puso nating ayaw na. Tama na, alam kong suwatan na. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatagpo, okay na tayo. Madamo man sa nagapangaluyag sa akon, apang wala ako sang handom nga magpamana pa. Kag isa pa, hubin pa man ako. Si Dora kag si Dave, ara na subong sa high school. Si Dora, isa ka matahom nga bata. Kag si Dave naman, isa ka maambo nga lalaki. Kag nakahibalo ako nga si Dave, amo ang akon pa kaisa nga mapadayon sang akon handom. Nagsiling siya nga mangin doktor man siya sa pila ka adlaw. Kag nakahibalo man ako nga malambot gid niya ina. Tubtub diri na lang ang akon pagsaysay, tubtub sa liwat Dear Diary, Darcy. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na. Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon, mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Afternoon Edition. Karon na daw sang Huwebes, Union 9, tuig 2022. Sa gagaron dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Call center agent nga nagtuyo nga maglumpat nagikan sa 5th floor sang concentric sa Mandalagan na rescue sang Special Rescue Force sang Bureau of Fire Protection. Wala na claim nga fuel subsidy card sa Negros Occidental, mas madamo sang sana claim. LTFRB mangita sa pag-iagod mapanagtag ang fuel subsidy nga hindi maklaim antes matapos ang Duterte administration. Bacolod City Councilor Archie Baribar nakafile na sang Statement of Contributions and Expenditures. Boston Celtics sa banse na sa NBA Finals matapos na agom ang kaduwa nga kadalagaan batok sa Golden State Warriors sa Game 3. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos. Nakaligad sa takna, alas 5 sa hapon kagkaroon mga kabombo. Lito na kita sa detalye sa atong siring nga mabalita po sa inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Taga ko naman si Bombo Pon, si Espino, na-rescue sang BFP Region 6 sa Special Rescue Force Negros Occidental ay sa ka-call center agent nga nagtuyo nga maglumpat nagikan sa 5th floor sang Concentric sa Lacson Street, Barangay Mandalagan, sudad sa Bacolod, Subong nga Huwebes ang aga. Pasado alas 6 kaya sa aga nakabaton sang tawagang Special Rescue Force nga may nagatuyo nga maglumpat sa building. Pag abot sa lugar nakita sa responder sa 22 anyos nga lalaki nagatindog sa bibi sang 5th floor sang building kag may isa man ka lalaki nga nag-istorya sa call center agent. Matapos ang tunga sa oras nga negosasyon na submit sang rescuer ang lalaki kag dadala sa Hilwaya gabahin sang building. Nagindala ang call center agent sa ospital agud matagan sang medical attention. Sa national report problemado sa paghigugma ang call center agent gani nagtuyo nga maglumpat sa building suno sa Iloy. Duha na kagabi nga wala nakapanyapon ang iya bata bagod nagbulagay sila sang iya kahagugma. Samtang mas madamo ang fuel subsidy cards nga wala na claim sang sana claim sa mga operator sa Negros Occidental haling sang bulan sang Marso tubtob subong. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Altura, 7,317 beneficiaries ang yara sa bilog nga Western Visayas nga makabaton sang 6,500 pesos nga ayuda sa tunga-tunga sang padayon nga pagsaka sang presyo sang diesel kag gasolina. Nagikan sa kabugusan nga numero 326 ang nagikan sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Apang as of May 31, 101 pa lang ang na-claim sa participating branch sang Land Bank o kon kabugusan nga 656,500 pesos ang disburse kag 225 pa ang wala na-claim nga card. Suno kay Altura mahimo nga hindi interesado ang mga benepisyaryo nga mag-claim sang card o kon mayara sang iban nga kabangdanan. Sang may caravan sa silay kag bago suno kay Altura ginbuligan sang LTFRB ang mga jeepney operators nga makaproseso sa mga dokumento nga kinahanglanon para sa pag-claim sang card apang wala gihapon na claim ang tanan nga card. Ang card ang nakapangalan sa operator nga yara sa file sang LTFRB apang mahimo nga nabaligya na ang salakyan apang ang subsidy card ang nakapangalan sa original nga operator. Sa kinaandan suno kay Altura naga-execute ang daan nga operator sang special power of attorney pabor sa bagong operator agud nga maklaim ang card. Agud nga makabulig suno kay Altura nagapakig-angot na ang LTFRB sa mga kooperatiba kung sa diin miyembro ang operator. 326 ang dra sa Bacolod sa Negros Occidental. As of May 31, our records would show nga of these 326
fuel subsidy cards, 101 pa lang na claim sa Land Bank participating branch. Both Hambalon, may 225 pa dito nga wala ma-claim. Okay. So what does that mean? Basi hindi interesado ini mga beneficiary magkuha sila. Nabatian si LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Artura. Luyag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 nga ma-claim gauge sang tanan nga ma-operator ang fuel subsidy card nga nagaunod sang 6,500 pesos. Sa TV sang Bombo Radio Bacolod kay LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Artura, aminado ini nga ginahulat gid sa mga operator kag drivers ang fuel subsidy gani naghinyo sila sa exemption nagikan sa Commission on Elections sang ginapatuman ang election period apang sa karon mas madamo pa ang wala na claim nga card sang sa na claim. Suno kay Artura, mahimo nga napatay na ang daan nga operator, nag-away sila sang bago operator o kung nagpadulong sa luwasang pungsod. Kung hindi maklaim ang ayuda sa altura, ginakonsiderar sa LTFRB Region 6 ang pagrekomendar sang kanselasyon sa gihatag sa mas marasig nga makakuha bagod padayon ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Suno sa LTFRB Region 6 spokesperson kanugon sa ang kwarta nga mangin idol ang cancellation sang isa ka course of action na ginalantaw sang LTFRB Region 6 pangod halos tanan nga probinsya may maramo nga unclaimed cars. Mag-istorya ang regional office kag mag-coordinate man sa central office kung ano ang maayong himon magud hindi ba sigurado kung padayon sa Marcos administration ang fuel subsidy program. Nagalaom naman ang ensa nga magabulig ang daan nga operator agod nga maklaim ang fuel subsidy card sa nagbakal sang iya units. Napasi nga napatay na tong previous owner, hindi niya makakuha, o kung nag-away sila, o kung nag-abroad na to, nga hindi nila makuha. So, pero sa amon nga side, gusto na mo nga maabil, kahit siyempre sige minahal sang, gatong. Kung hindi ma-idle malang na dre, nga hindi ma-claim, we are thinking of recommending nga i-cancel ni, kagihatag niya sa ara nga ma-claim da yun, kaya kanugulong kwarta nga kapundo, Si LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Artura. Naka-file na sang Statement of Contributions and Expenditures o kansang SOSE si Bacolod City Councilor Archie Baribar. Kahapon ginpayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito nga 3 sa 48 ka mga nagpapili sa 2022 election sa Bacolod City ang wala nakapasa sang SOSE. Kahapon alas 5 sang hapon ang deadline sang Commission on Election sa pagpasa sang SOSE sa mga nagpapili sang tinalikdan nga eleksyon. Pierde Mano Kondaog, apang sanday outgoing Councilor Archie Baribar, former Councilor Homer Bais, kag Patrick Lacson nga lunsay na pierde ang wala nakafile. Sa interview sang Bombo Radio kay Baribar, nakafile siya kahapon sang hapon paagi sa email sa COMELEC Central Office. Suno kay Baribar hindi magbaton ang COMELEC Bacolod sang SOSE nga kulang sang resibo. Bangod sini nagsumiter na lang ini sang SOSE sa COMELEC Central Office. 18 na katuig sa politika si Baribar halin sang tuig 1995 bilang miyembro sang sangguniang panglungsod sang Bacolod. Aminado naman ini nga mayara siya sa mga reservations sa resulta sang piniliay, apang ginarespeto niya ang desisyon sang kadamaan. Suportado man sini ang tikang ni Mayor Evilio Biglinardia nga naghinyo sang manual recount sa Commission on Elections kung tuyo sini amo ang transparency sa eleksyon. Naka-file ko direkta sa email ko kapon sa hapon. Hindi sila magbaton diri sang susi nga hindi kumpleto ang resibo. Kaya ang akong nga problema because of lack of time, kulang ko sang tipo nga magpa-xerox copy sang resibo kay 3 sets sang receipt ang luyag nila. So, ang ginimo ko, file kong akong summary sa Manila kaya hindi man sila magbaton dire. Nabatian si Bacolod City Councilor Archie Baribar. Nagpasalig ang station commander sa Bacolod Police Station number 4 nga taga niya sa instruction ng alert team sa police station nga kaayuhon ang pagresponde sa mga tawag angot sa kinawatay ukon iban pa nga insidente sa ilang area of jurisdiction. Kaya nasa aga isa ka residente sa Villa Angela, Barangay Villamonte nagreklamo nga wala nagresponde ang mga miyembro sa police station number 4 sa ilang tawag nga may nagapangawat sang kable sa kuryente sa tubang sang ilang balay. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Richie Guhe, nagresponde ang Hilux Patrol nga ginapamunuan ni Sergeant La Chica
sa Villa Angela. Pagsulod sa subdivision ginpatay sa alert team ang blinkers ang patrol agod nga madakpan kun tani ang mga kawatan. Suno sa alert team nga nalabayan nila ang ginutod nga cable wires kag naglibot sa piya ka bahin agod madakpan ang mga kawatan apang wala sila sang nakitaan. Aminado si Gohe nga mayra sang kapaltahan ang alert team bagod wala nagpahibalo ang caller nga ara sila sa lugar kag wala man sila nagtawag sa bantay cable sa o kon bantay kable sa mga telecommunication companies. Si Gohi mismo ang napangayos sa pasaylo sa caller apang iya gipasalig nga hindi na ini masulit. Suno sa station commander ang duty kagabi ang mga duty naman buwas gani man duad niya ini nga magsubmiter sa written report angot sa natabo. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo nga nasakupan sa Bacolod Police Station number 4 nga manawag sa cellphone number 0946 439-9735. Kamera sang kinahanglan nga respondihan. Ugaling ang kapaltahan lang nila kay wala nila ginkuha bala ang ngalan ka caller kag right after nga wala man gid maabtan. Yung kadtuan tanay nila mismo ang caller kag nagpabalo sila nga ma'am wala na namon nabtan nagresponde kami ari kami de. Hindi tani pagitolerar ang amon nga ginaobra sa aton nga kaupdanan no. Explainon ko na sila kay was ila duty naman. Okay. Kung in written kung ano to natabo. Si Police Major Richie Guhe ang station commander sa Police Station number 4. Ginkumpirmar sang station commander sa Bacolod Police Station 4 nga may napasakaan na sila sang kaso bangod sa pagpangawat sang cable wires. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Major Richie Gohe, 8 na kagrupo ang ila nadakpan nga nagapangawat sang kable sang kuryente. Ang 6 ka tricycle nga ginakargahan nila sang kable suno kay Gohe ang na-impound naman. Apang kinahanglan pa sang Police Station 4 suno sa iya nga mag-exert sang effort upod ang bantay kable sa mga telecommunication companies agud indi na masulit bangod makagwa man sila hapon kung makabayad na sang 10,000 pesos nga piyansa. Suno kay Gohe ang mga telecom mismo ang nagapasaka sang kaso batok sa mga kawatan. Ang kinawatay ang nagdata sang naglabay ang Bagyo Odette sang Disyembre kung sa diin nadugayan ang mga telco sa paghimos bangod na diskubrihan sa mga kawatan nga makwartahan ang saway sang kuryente sa sulod sini. Suno sa mga nadakpan nga kawatan, hindi magdubo sa 300 pesos ang presyo sang kada kilo sang saway. Arat kita kaso nga na-file naman na sa mga cable wire nga mga kawatan. Oo. Walo ka grupo ni silang nadakpan ta anom di ka tricycle nga ginakargahan nila na impounded dala na sa kaso. Okay. So ugaling kay mag-exert gid Japon kami more effort together sang bantay kable sa mga telco company kung ano bala ang maayo pag himuon kay right after mapaila namong kaso akuon lang nila makagwa sila or mapiyansa sila kay tag 10,000 man lang ang bail. Nabatian si Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Samtang sa sports nga mga balita, abanse na sa serye ang Boston Celtics matapos na agom may kaduwa nga kadalagaan batok sa Golden State Warriors sa game number 3 sa NBA Finals sa score nga 116 batok sa 100. Halin sa first quarter tubtob sa fourth quarter abanse sa score ang Boston Celtics kawala na badbad sang Warriors tubtob na tapos ang hinampang nakaragas ang Warriors antes sa tapos sa third quarter apang makadili lang ini kag nabawi ni Watts ang Celtics. Nagpaguna sa opensa sa Boston si Jaylen Brown nga tipon sa 27 puntos nga ginasuportahan naman ni Jason Tatum nga may 26 puntos. Kaupod ng 3 ka 3-point shots. Dako man ang kontribusyon ni Marcus Smart nga nag-amot sa 24 puntos. Sa kampo naman sa Warriors na uyang ang 31 puntos ni Stephen Curry. Kaupod ng 6 ka 3-point shots. Sa kabugusan 15 ka puntos ang kabugusan nga napasulod ni Curry sa third quarter. Mangin ang diskarte ni Klay Thompson nga nagpakita sa 25 puntos kag 5 ka 3-point shots ang nabaliwala man. Gindimanas pa ang Warriors matapos nga ma-fouled out si Draymond Green. Bisam nalawig pa ang nabilin nga sa fourth quarter. Santo sa kasaysayan sa NBA Finals, 39 ka beses nga nag-split ang magkaribal nga team. Sa una nga 2 ka mga games kag nagwa nga 82% o kon mas madamo ang nagkampiyon sa managdaog nga team sa game number 3. Ang game number 4 ang patigunon sa Sabado sa teritoryo sa gihapon sang Boston Celtics alas 9 sang aga.
Kag sa katapusan nga balita sa Ontario, Canada, ginahulat na lang ang pagpatuman sang 5.7 cents nga cutdown nagikan sa excise tax ang produktong petrolyo sa Ontario, Canada sa Hulyo 1. Suno kay Bombo International Correspondent Ferdinand Galila, direkta sa Barrie City, Ontario nga kaangay sa Pilipinas, problema man sa Canada ang mataas nga presyo sang gatong. Apang sang Abril, nagpasar na sang panibago nga legislation ang Ontario government nga naghatag sang tax relief kag ang implementasyon sining epektibo sa Hulyo 1 tubtob na sa Desyembre tuig 2022. Sa piyak nga bahin sa Alberta, Canada, nagsugod na suno diri ang temporaryo nga pagpaiway sa excise tax. Magluwas sa 5.7 cents nga tax relief, ginatuso man sa Ontario ang nga i-refund ang 10% sa ginabayaran nga carbon tax. Suno kay Galila, ila man nga ginapakamaayo nga may mga tikang ang gobyerno agod nga mapahagan-hagan ang kabugat sa pagsaka sa presyo sang gatong sa mga motorista. Dugang pasininga sa Ontario, tuigan man nga ginapatigayon ang renewal sang license plate sa mga salakyan nga nagadangat sa balor $120. Agod nga mabuhinan ang gasto sa mga motorista, gin-refund sang Ontario government ang tanan nga ginbayad sa renewal sang license plate sa tuig 2020 kag tuig 2021, samtang mangin libre naman ang renewal subong nga tuig 2022. Dako na ini nga butang suno kay Galila bangod kaangay sa ilang nga maya duha ka salakyan, nagdangat sa $480 ang nabalik sa ila nga nagamit na sa pagbakal sa nga 15 ka adlaw nga grocery sa ila pamalay. Kadungan sini may mga exemptions man para sa mga small business owners agod nga mabuhinan ng ilang nga mga expenses. Kadungan sang pagmahal sang gatong, nagasaka man ang presyo sa mga balaklon sa bilog nga Canada kung sa diin nagdangat sa 6.8% ang inflation rate nga pinakamataas humalin sa nga 1991 kung sa diin may nagluntad man nga gyera sang gin-invade sang Iraq ang Kuwait. Ginkahangawaan man sa karon sa Canada ang prediction sang business community nga kun magapadayon ang pagsaka sang balor sang gatong, magaluntad ang recession sa mid-2023. Sang April, may bago na siya legislation ng Ontario government. Inisa nga legislations to provide tax relief para diri sa province of Ontario. Pero dito sa Alberta, nagsugod na sila wala na subong gikakas na nila ang excise tax dito. Dito naman sa amon sa province ng Ontario, effective July 1st, may cut down kami sa tax. Bali, may 5 cents per liter na siya hasta sa December of 2022. Nabatian si Bombo International Correspondent Ferdinand Galila, direkta sa Barrie City, Ontario, Canada. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition. Apang antes pa kita magtako pataw na panabalikan ato sa ring mga headlines. Call center agent nga nagtuyo nga maglumpat agikan sa 5th floor sang Concentrix sa Mandalagan na rescue sang Special Rescue Force sang BFP. Wala na claim nga fuel subsidy card sa Negros Occidental, mas madamo sang sana claim. LTFRB pa mangita sang paagi agod mapanagtag ang fuel subsidy nga hindi maklaim antes matapos ang Duterte administration. Bacolod City Councilor Archie Baribar nakafile na sang Statement of Contributions and Expenditures. Boston Celtics abanse na sa NBA Finals 2-1 matapos nago may kaduwang kakadalagaan batok sa Golden State Warriors sa game number 3. Mga kabombo, standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa maukod nga tagparamati sang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo, Komitiba. Constitutional amendments gusto gid niya uyatan para mga probisyones iya pagaislan, apang siya ang ginlaygayan nga dapat iya anay pagatun-an para hindi siya mahuyaan sa tiyon nga iya na ini pagadipinsahan. Sensitibo yun nga komitiba ang iya ginahingyo kay pagbago ang iya tinutuyo, federalism iya gid ginaduso para hindi na kuno kita mabudlayan sa pag-implementar sang proyekto nga ang tanan mabenepisyuhan. Apang ini nga komitiba maidid nga pagtuon ang ginakinahanglan kay diri nasandig ang aton kasuguan kung may ara gid man nga dapat baguhon kabay pa makapamaayo sa tanan nga mga Pilipinohon. Balantayan ini nga lihokon sila na ang ara sa palangakuan kay garahara nga ini nga komitiba iyagid pag-uuyatan kabay pa matagaan nini sang katumanan kay basi pa lang pangabuhi sa mga Pilipino mag-aayuhan.
Ang ini nga panguna-una pinanawa naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man ba Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad stock na alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpanglagad sa inyong Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Huwebes edisyon sa inyong Platuntunan, Pizza 9 na kita sa bulan niya sa Hunyo. Kamusta na kamo? Welcome natin mga soke. Welcome natin mga tagpalati aton sa mga kabombo sa kabuusan ng 61 kay mga barangay sa sulod sa Bacolod. Mga kabombo natin sa mga banwa kasulod sa kabuusan sa probinsya. Mga nakatutok na karoon live sa aton sa ni FB kay YouTube channel. Di mas nabayan sa Pilipinas, di mas nabayan sa kalibutan. Ilan na makitan. Mabatian natin papalagan sining hapon yung Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako nato sinipalibot sa syudad sa Bacolod. Inong puli na sa atong sining mga trabante, mga merkado nato no dagsa pa sinimati ng mga kauturan nato na nga nagapawalaklon na siniya nga mga inoras. Di dalawang panipuli para lutoon pala niya punon. Of course, sa mga nagabanat buto naton sa gapon ng mga diver siling nga mga tinion. Ay kamusta inyo siling income? Kamusta ang inyo sining koleksyon? Sining adlaw sang Huwebes sa peksang mataas nga presyo sang krudo. Anong mga balita nga aton nga gaan pagdamod sining nga po palagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Sa aton siya mga nagpaunang mga balita lokal, kapin 240 ang nagladakpan nga naglapas siya sa Kumalik Gun Band diri sa Bugos, Western Visayas, sumanin sa itong Enero 9, Tob-tob kahapon, Hunyo 8. Sige po, Negros Oriental, may pinakataas sa kadamon sa mga nagbayrit na bailar sa Kumalik Gun Band. Samtang dugang paginato niyang mabalita lokal, mga kapulisan kay membro sa Bureau of Fire and Protection sa Bacolod, Negros Oriental, nagpakigbahin sa sining second quarter nga sa nationwide simultaneous earthquake drill. Sa balita nato niya sa palibot sa pungsod, ang relasyon sa Pilipinas sa China dapat kunulong sa tanan nga aspeto. Ini ang ipay karon ni incoming National Security Advisor Clarita Carlos. The first time niya nga may National Security Advisor katay ang babae, no? Si dalon ni incoming administration, si dalon ni Presidente-elect Bongbong Marcos. Sa tanduga pagay nato niya mabalita national ang incoming man nga DAR Secretary nga si Conrado Estrella nagpahayag nga ang presyo sang bugas nga 20 ka pesos tag sa kilo kuno sa Subo nga Chimpo daw malabo pang matabo. Tisan no ihan nga maglabot sa 20 pesos tag sa kilo ang bugas naton sa Pilipinas. Kag sa balita natin nga gikan sa luwas, 7 patay sa natabo nga hungod nga pagsunog sa isa ka office building dito sa may South Korea. Sa unang balita nga aton gaan patamo da balita nga aton hibalon sining apong palagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 48 minutos na nakaligad sa takna nga las 5 sa hapon. Dire kita na makabenda sa data gipagwa sa Police Regional Office 6 sinigilamang hapon sa kanla kadamuon sa mga nagradakpan, naglapas ang Kumilikan Band ay muduman naton kahapon nagtapos na ining almost 5 months mga 150 kadlaw
nga pagpatuman apton sa kumalikan ban since nga sugod kita implementar man sa aton sining election period diri sa pungsod Pilipinas in connection sa aton nagligad nga May 9 national and local election. So sang January 9, 2022 hasta kapon June 8, 2022 amo ni ang duration sa aton sini nga ginpatuman nga kumalikan ban nationwide. No, so diri sa Negros Oriental o diri sa Western Visayas Police Regional Office 6 kinasong tunupugas ng data ang PRO6 sa mga kadabon sa mga nagladakpan sa implementasyon sa Kamalikgan Ban nga sa natong ipatuman ini almost 5 months 150 days durante sa ato sini nga pagpedalo man sa aton sa gitawag nga election period sa data sa PR6 mga kabinan may kapin 240 ka mga naglapas sa Kamalikgan Ban diriya sa Western Visayas natisari nga sila kadakpan bagod gabit-bit sa karmas kung ma-recoveran kasing patalom bakuan ka magyapon pwede ka magyapon makasuhan sa Kamalikgan Ban kaya di lang pusil patalom weapon mga bladed weapon included ni siya sa paglapas sa Kamalikgan Ban so sa 240 ka mga violators sa bugos sa Western Visayas from January 9 to June 8 kahapon mga kaminan ang nagapanguna gid nga may madamo nga mga nagaladakpan sa paglapas ng Kamalikgan Ban of course since the beginning since nga ginpatuman naton una adlaw ang gun ban implementation until nga nagtakop ini kahapon ang probinsya sa Negros Oriental sa gapon nagapanguna nga may madamo nga nagkaladakpan nga nagalapas sa Kamalikgan Ban ini kasi madakpan sa mga ginakandak ka mga police checkpoint ini nagalapas sa Kamalikgan Ban gusto ng kaladakpan sa mga pag-responder sa atong police may mga kaso nga nagamaoy nagapalupok maresponderan sa police marecoveran sa armas utang so considered na siya nga paglapas ng Kamalikgan Ban so Negros Oriental may aratanan 80 ka mga nagkaladakpan nga naglapas ng Kamalikgan Ban sunod diri ang Iloilo Province may 28 ang Antique may 26 ka mga violators ang Iloilo City 24 ang Bacolod City may 20 ka mga violators Santa Ang Capiz may 12 ka mga violators kag ang probinsya sa Guimaras may 8 ka mga violators mga kabanan so sa sinima nagladakpan ang mga nagla-recover ng mga armas lutang kon firearms kay mga deadly weapon Negros Oriental sinaton may 80 ka mga nagladakpan nga naglapas sa Kamalikgan Ban so na-recover sinadri mga kabinan may ara na-recover nga 53 ka mga nanay tuhay or assorted caliber of firearms kag may 32 ka mga deadly weapon 53 ka mga firearms kag 32 ka mga deadly weapon sunod diri ang Iloilo Province may 42 ka mga violators so sa 42 ka mga violators 30 diri ka mga firearms na na-recover kag 13 ka mga deadly weapons ay katatlo aklan may 28 ka mga violators sa 28 ka mga violators 7 diri ang na-recover o na-recoveran sa firearms kag 22 ang na-recoveran sa mga deadly weapon ang probinsya sa Antique may 26 ka mga violators 26 13 diri na-recoveran sa firearms kag 12 naman na-recoveran sa deadly weapon ang Iloilo City nga may 24 ka mga violators sa 24 ka mga violators Iloilo City 5 din na recoveran sa firearms 20 na recoveran sa deadly weapon ang sunod rin Bacolod City may 20 nga na-prender
sa mga violators 14 din na recoveran sang firearms kag 8 din na recoveran sang deadly weapon. Ang kapis 12 ka mga violators, 8 diri ang na-recoveran sa firearms kag 6 na recoveran sa deadly weapons. Kag ang Gimaras nga may 8 ka mga violators, 8 diri na recoveran sang 8 ka mga firearms na recover kag 2 ka mga deadly weapons man ang na-recover mga kaibigan. So sa may pagkadamo nga na-apprehender sa gun ban violation nagapano ang Negros Oriental, sa may pagkadamo man nga armas nga na-recover, still nagapauna magyapon ang probinsya sa Negros Occidental mga kaibigan. So butsilingon, efektibo ang atong sining kampanya diri sa Negros Oriental, efektibo ato sining kampanya, efektibo ato sining pagpatuman sang Comelec gun ban. Kaya kadamo kita siya nagka-apprehender or posible mo ba si damo di armas aton. Kay mostly ning mga armas nga recover sa mga kuano, sa mga sospechado, mga homemade, mga sulpak iban, ti mostly ka mga homemade kag sulpak niya way ni unlicensed ni, wala niya sing permit o way lang sang lisensya. Muna nga illegal ang ila sini nga paghupot mga kabinan. Di handa mo na di armas sa Negros o di handa mo di dungos Negros, nga despite may Comelec ban ginapatuman, may mga unsurprised nga mga police checkpoint, padayon gapon isa nagadala sa armas, o despite nga may ara sa Comelec ban, padayon gapon niya nga nagasukbit, nagagamit sang illegal nga armas lutang. Kaya ko ng Iloilo province 42 lang, kita sa Negros Oriental 80 gidi mo, pilo gid, malapit sa pilo gid ang kanamo sa recover naton dire ko nag-violate sa Comelec ban dire iya sa probinsya sa Negros Occidental mga kaibigan. Nung duman yun ning una gid nga violation sa Comelec ban dire sa Negros, kada first gid sa Western Visayas dire sa Negros Occidental to syudad sang Kabakalanbla nga nagasakay sa school, nga do po dyan itong iya sining amay, nga naglabay sila sa checkpoint, nakitaan sa sling bagya, ang ito nga bukol, gincheck si police, dito na recover ang isa ka 38 snub nose caliber revolver. Ti una-una gisling gross, asang ulit sige, ti top notcher ang probinsya sa Negros. Tapos nag-congratulate kita si Police Regional Office 6 Head, Police General Flynn Dungbo, nagpaimbulan sa ating mga pulisan sa sining ila sini apprehension during sa ato sini pagpatuman sa Comelec ban, dungan man sa ato sini pag-implementar sa election period diri iya sa bugusan sang Pilipinas, of course diri sa Police Regional Office 6 mga kaibanan. So muna ang latest kag complete nga data sa Police Regional Office 6 as of kahapon nga nagtakop na ang ato siniya pagpatuman sa Comelec ban nationwide. So diri sa Negros, diri sa Western Visayas, 240 ang nagladakpan nga nagalapas sa Comelec ban mga kaibigan. Ini sila tanan lunsay na filean na pang-filean sa kaso, paglapas sa Comelec Resolution number 10728 mga kaibigan, na pang-filean na sila tanan sa kaso. May sila na filean ka sa kaso, ulaton lang kung mga insistensya dira sang korte, mga blog at lang kung pusil na kuha mo kay ti kung magpakang guilty kaya dako-dako ning penalidad, priso niya, pro kon mga kutsilyo lang, deadly weapon lang, mamulo mag-anan iya ang mangin sentensya. Po sa manali kabilan sa armas ti bulubudlay gid mga kaibigan. So sa ito nagtapos na atong Comelec ban kapon, nagtapos na ito sining nga election period kahapon mga kaibigan. Po tingin na piprana mo sa Comelec, ang upcoming nga barangay kainis ka election as scheduled sa December 5,
siniya nga tuig, mga kabinan. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 58 minutos na naklikan stock na alas 5 sa hapon. Standby na kamo sa mga balitang padalong sa inyo sa News Center. Sa ito sila Bombo Network News, makaragad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ika-9 sa buwan ng Hunyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Philippine manufacturing tumaas ng 3.4% sa buwan ng Abril. Si incoming DOJ Secretary Jesus Remulla hihirit ng isa pang transition meeting kay Secretary Guevara dahil sa masalimuot na justice system sa Pilipinas. Ang PNP tiniyak ang airtight daw na kaso laban sa suspect sa pagpatay sa isang pawn shop manager doon sa Kalibo. Yung suspect arestado sa Pasig City, nakatakda naman na sampahan ng kasong robbery with homicide. Ang Civil Service Commission naman nilinaw na hindi mandatory ang inilabas nilang pulisiya kaugnayan sa flexible work arrangement sa mga kawani ng gobyerno. Ang Department of Agriculture kinalampag ang regional field offices na kumpletuhin na raw yung pamamahagi ng 3,000 fuel subsidy sa mga mangingisda at magsasaka hanggang sa katapusan ng Hunyo sa gitna huyan ng nararanasang oil price hike. At sa ating international news, ang baha sa southern China umakyat na sa 25 ang patay. Sa balitang palakasan, grupo ng mga kababaihan kasamang dating US Olympic gymnast kinasuhan na ang FBI at $1 bilyong na damages dahil daw sa sablay na kaso laban sa doktor na sangkot sa sexual abuse. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Patuloy na lumago ang manufacturing sa ating bansa sa buwan huyan ng Abril. Ito ay kahit naging mabagal ang paglago nito. Base sa talaan, ang mga tela o textile ang siyang may pinakamalaking bahagi ng paglago. Sa data ho kasi na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA, nagpakita ng volume ng production index ay umakyat daw sa 3.4% mula sa nakaraang taon. Mas mabagal man ito sa 352.3% noong Marso at 157.8% noong Abril ng nakalipas na taon. 14 sa 22 dibisyon ng industriya ang nagtala ng pagkaroon ng paglawak at pinangungunahan ng paggawa ng mga tela na nagambag ng 45.6% at yan ay sa taunang rate ng paglago.
Ang 8 dibisyon ng industriya ay nagpapakita naman ng pagbaba sa buwan at pinangungunahan ng paggawa ng mga equipment na bumaba ng 28.1% noong buwan na nabanggit. Ang halaga ng production index ay tumaas ng 9.7% para sa nasabing period. Mas mabagal ito kumpara sa 375.1% noong Marso at ang 150.1% na paglago naman na naitala sa kaparehong buwan ng nakalipas na taon. 16 sa 22 dibisyon ng industriya ang nagtala ng expansion. Pinangungunahan po yan ng paggawa ng mga tela na tumaso ng 51.1%. 6 na dibisyon ng industriya ang nagkaroon ng taunang pagbaba. Pinangungunahan naman yan ng paggawa ng electrical equipment na bumaba ng 25.4%. Nasa 18 naman sa 22 dibisyon ng industriya ang nagulat ng average rate ng paggamit ng kapasidad na higit sa 60%. Pinangungunahan po ito ng paggawa ng mga muebles na tumaas yan ng 79.2%. At yung iba pang non-metallic mineral materials tumaso ito mga kabombo ng 79.0% at yung wearable apparel na tumaas naman ng nasa 77.8%. Samantala, kuha pa tayo ng iba pang mga update kaugnay ho dun sa binabalangkas na gabinete ng Marcos administration. Si incoming DOJ Secretary Crispin Remulla ay hihirit daw ng isa pang transition meeting dito kay Secretary Guevara dahil napakasalimot ng justice system dito sa ating bansa. Alamin natin ang mga update dyan sa Department of Justice sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, hinihintay natin sa ngayon kung kailan yung susunod na pagpupulong ni Justice Secretary Menardo Guevara at ni incoming Department of Justice Secretary Jesus Boying Remulla dahil nakatakda raw ngang humirit itong incoming Department of Justice Secretary ng isa pang meeting, transition meeting kay Guevara. Ito ang sinabi ni Remulla kasunod na rin nitong isinagawang pagpupulong nila ni Guevara kaninang umaga. Ayon kay Remulla, bagamat naging informative daw ang isinagawang meeting ay kailangan pa nilang muling magpulong dahil na rin sa dami pang mga issues na kailangang malaman ito. Kabilang narito yung mga issues sa mga attached agencies ng Department of Justice, gaya na lamang ng National Bureau of Investigation, maging ng Bureau of Immigration at Bureau of Corrections at iba pa, 11 lahat yan. At kailangan daw ng isa pang pagpupulong dahil sa dami na rin ng problema na at masalimuot nga na justice system dito sa Pilipinas na dapat isaayos. Nagpasalamat naman si Remulla sa team ni Guevara na nagbigay ng impormasyon kaugnay pa rin ng mga isyong dapat isaayos sa DOJ. Samantala, hindi naman nagbigay na ng karagdagang detalye itong si Remulla kaugnay nitong isinagawa nilang pagpupulong. Tumanggi rin muna itong pangalanan ang mga personalidad na posibleng maging undersecretaries ng Department of Justice at yung iba pang mga opisyal sa ilalim pa rin ng kanyang pamumuno. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong naging pahayag ni incoming DOJ Secretary Jesus Boying Remulla. May aspect second line kasi masalimuot talaga ang problema ng sistema na kailangan natin isaayos. Talaga nakakatuwa naman na pinaghandaan nila na bigyan kami ng mga impormasyon na nauukol sa mga suliranin na sumasambalot sa ating sistema ng justice. Marami. Too long to discuss now, too much. But masasabi ko lang, very informative and we may need another one. Sa dami ng problema talaga na nandyan. Katuwang nga kanina nitong transition meeting itong mga senior officials ng Department of Justice at nagsagawa ito ng mga briefing kaugnay ng operasyon, programa, maging yung proyekto ng kagawaran. Ito ay para matiyak yung maayos na transition sa Justice sa Department pagpasok naman nitong bagong administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Kasama raw sa mga isinusulong naman ni Guevara itong kanilang pinag-usapan sa naturang pulong ang pagpapanatili sa magandang record siyempre ng Department of Justice dito pa rin sa anti-human trafficking. Palakasin ang kampanya sa laban dito pa rin sa cybercrimes at itulak itong 3-year joint program kasama na yung United Nations sa Human Rights Promotion and Protection.
Kabilang pa riyan itong paglilipat sa New Bilibid Prison at i-professionalize daw itong Bureau of Corrections at ang pagsasagawa rin or pagtatayo ng mga regionalized prison facilities, isulong itong Immigration Modernization Bill at marami pang iba. So sa mga susunod na araw, bago ang Hunyo at 30, Bombo Dennis, Bombo Jane, ay asahan pa yung isang meeting, transition meeting sa pagitan ni Guevara at itong papasok na Justice Department Head Chief na si Representative Boying Remulla at tignan natin kung isa or dalawa pa yung isasagawang meeting dahil talagang interesado itong incoming DOJ Secretary na malaman yung mga problema at yung mga programa ng Justice Department, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, nabanggit na ni Congressman Boying Remulla sa mga nakalipas na araw na isa nga sa nais niyang tingnan yung muling pag-aaral, muling pagsusuri doon sa kaso ni Senator Leila de Lima. So doon ba sa mga unang set na binabanggit na magiging prioridad niya, kasama ba yung kaso ni Senator de Lima? Natanong din kanina yan, Bombo Dennis, kaso yun nga, hindi muna siya nagbigay ng anong mang impormasyon. Pero asahan na natin yan, Bombo Dennis, dahil marami na rin sa mga mambabatas, yung mga grupo na nagsasabing dapat ito raw yung isa sa mga aksyonan ng susunod na administrasyon dahil nagsiatrasan na yung mga witness, yung mga testigo laban pa rin kay Senator Leila de Lima. Malalaman siguro natin yan sa mga susunod na kanilang pagpupulong, Bombo Dennis, dahil medyo tipid talagang sumagot ito kanina si Remulla at maging yung mga magiging undersecretaries ng Department of Justice ay talagang wala pa siyang pinapangalanan na Bombo Dennis. Kaya hintayin natin kung kailan nila ilalabas yung kanilang mga plano ngayon dito pa rin sa Department of Justice, Bombo Dennis. Okay. So saan nagaganap yung mga pagpupulong na ganyan, Bombo Gerald? Diyan ba sa mismong tanggapan ng Justice Department o ito'y sinasagawa sa iba pang lugar, pribadong lugar, Bombo Gerald? Oo, kanina, Bombo Dennis, ay sa Department of Justice sa opisina ni Justice Secretary Menardo Guevara ginawa itong pagpupulong, kasama na rin yung mga senior officials ng Department of Justice dahil sila syempre yung nakakaalam talaga ng mga programa, kung ano man yung mga pasikot-sikot dyan sa Department of Justice. Kasama rin yung team ni Remulla na nagtungo kanina dito sa Department of Justice para makipagpulong nga dito pa rin sa isasagawang transition. And yun nga yung sinasabi ni Remulla kanina, talagang kailangan pa ng isang pagpupulong dahil sa dinami-rami ng attached agencies ng Department of Justice, sa dinami-daming mga kaso na nakabimbing dyan na kanilang mga iniimbestigahan, ay kailangan niya talaga ng magandang transition para maging smooth yung isasagawa nilang mga pagdinig, yung pagpapatakbo ng Department of Justice sa susunod na administrasyon, Bombo Dennis. Ayo, totoo yan, Bombo Gerald. Napakaraming attached agencies dyan sa DOJ. Yung Bucor, di ba? Yung Bureau of Immigration at NBI, pati na yung mga iba pa na katulad ng sa Solgen, may papel din, may ugnayan din yung Justice Department. So si Secretary Guevara, wala bang offer sa kanya na maging bahagi ng Marcos administration sa gabinete o sa iba pa mang posisyon, Bombo Gerald? Abangan natin yan, Bombo Dennis, din dahil syempre yung administrasyon ng kasalukuyan ni President Rodrigo Duterte at itong susunod na administrasyon ay medyo okay naman iyang mga yan dahil ang anak ng ng presidente na si Vice President-elect Sara Duterte ay malapit naman kay Senator Marcos. Tignan natin, dating Senator Marcos na susunod na Pangulo, tignan natin kung mabibigyan siya ng papel pa rin kung hindi man sa Department of Justice ay sa ibang mga ahensya ng pamahalaan dahil isa ring magaling na abogado syempre itong si Justice Secretary Menardo Guevara at kinakausap namin si Justice Secretary Menardo Guevara, talagang medyo malungkot siya dito sa kanyang pag-alis dito sa Department of Justice dahil malaki yung naiambag din niya at masaya siya na naglingkod dito sa Department of Justice, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para
Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 11 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Personal na binati ni U.S. Deputy Secretary of State Wendy Sherman itong si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanilang naging pagpupulong nitong araw. Dumating sa Pilipinas si Sherman mula sa kanyang pagbisita sa South Korea at Japan. Ayon sa statement mula kay Ned Price, ang tagapagsalita ng U.S. State Department, kabilang sa pinag-usapan ng dalawang leader ay ang usapin sa paggalang sa karapatang pantao at issue ng rule of law dito sa Pilipinas. Gayon din, nasentro daw ang kanilang pulong sa pagpapaibayo pa ng pagtutulungan sa aspetong pang-ekonomiya ng dalawang bansa. Gayon din ang kahalagahan sa public-private partnership, yung clean energy at digital economy. Nagkasundo naman ang dalawa na sina Sherman at Marcos na ukol dun sa kahalagahan ng pagpapalakas ng US-Philippine Alliance, lalo na sa usapin ng seguridad upang mapaunlad pa ang Indo-Pacific region at ang pananatili ng kapayapaan sa buong mundo. Samantala, kasama naman sa pagharap ni Marcos sa number 2 top envoy ng Amerika ay sina Philippine Ambassador to United States Jose Manuel Romualdez, incoming Executive Secretary Vic Rodriguez at si Foreign Affairs Undersecretary Teresa Lazaro. Sa iba pang balita, nakapagpaabot na ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga pamilyang apektado ng pagputok ng Bulkang Bulusan. Sinabi ni DSWD Director Irene Dumlao na base pa sa report ng Kagawaran, Regional Field Office 5 hanggang kahapon ay nakapamahagi na sila ng 390,000 na halaga ng family food packs at hygiene kits, lalo na sa mga pamilyang patuloy na nananatili sa mga evacuation center. Tuloy-tuloy din anyang pakikipag-ugnayan nila sa mga local na pamahalaan para malaman kung ano pa ang iba pang pangangailangan ng mga apektadong residente. Tiniyak ni Dumlao na sapat ang pondo ng ahensya para tugunan ang pamamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng pag-aalburuto ng Bulkang Bulusan. Sa katunayan, mayroong anyang higit 5 milyon piso na halaga ng food items ang nasa kanilang stockpile, habang may standby funds din anya kung kakailanganin. Nakahanda rin anya ang 1.6 million pesos na halaga ng food at non-food items na nakastockpile naman sa National Operations Center sa Pasay City kung kailangan pang magpadala sa Sorsogon. Sa atin pang mga dagdag na balita, umalis na kahapon ng umaga mula dito sa Naval Operating Base sa bahagi po ng Subic, sa bahagi ng Central Luzon, ang BRP Antonio Luna. Patungo ito mga kabombo sa Hawaii para lumahok sa Rim of the Pacific Naval Exercise. Ang send-off ceremony para sa Naval Task Group 80.5 na sakay ng BRP Antonio Luna ay pinangunahan ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Adelius Bordado. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Commander Benjo Negranza, dadaan muna sa Guam ang BRP Antonio Luna para sa pag-refuel at inaasahang darating sa Hawaii at 3 araw bago pa man ang pagsisimula ng RIMPAC Naval Exercise. Ang RIMPAC Naval Exercise mula noong Hunyo 29 hanggang Agosto 4 ng mga nakalipas na panahon ay isinasagawa ito ng 27 bansa sa pangunguna ng Estados Unidos, ang pinakamalaking naval exercise sa buong daigdig. Ito ang pangatlong pagkakataon mga kabombo na lumalahok ang Pilipinas, partikular na ang Philippine Navy, sa ehersisyo bilang bahagi po ng commitment sa regional cooperation ng mga magkakaalyadong hukbong dagat. Sa dagdag pang mga balita, ang PNP tiniyak ang airtight case laban sa suspect sa pagpatay sa isang pawn shop manager doon sa Kalibo, Aklan. Ang security guard na suspect arestado sa Pasig City. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano.
Isinailalim na sa booking procedure dito sa CIDG-NCR ang sospek sa pagpatay sa isang pawn shop manager sa Kalibo, Aklan. Ito'y matapos maaresto kaninang tanghali sa may bahagi ng Barangay Pinagbuhatan, Pasig City ng pinagsanib na puwersa ng PNP Kalibo at CIDG-NCR. Nakilala ang sospek na si Mark Archie Torrefiel, 31 years old, residente ng Barangay Kahilo, Makato, Aklan. Kasong robbery with homicide ang isasampa sa sospek. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Directorate for Operations, Police Major General Val de Leon, ikinasa ang operasyon laban sa sospek kaninang tanghali matapos makatanggap ng intelligence report ang mga otoridad na bumiyahe ang sospek matapos ang krimen sa pagpatay sa biktimang si Bona Hershey Ambay, ang pawn shop manager. Pinatitiyak din ni General de Leon sa mga pulis na airtight ang kaso laban sa sospek para mapanagot ito sa kanyang ginawang pagpatay sa inosenteng biktima. Sinabi pa ni General de Leon, pansamantalang dinala kanina sa headquarters ng CIDG-NCR ang sospek para sa booking procedure kung saan kinuhanan ito ng mugshot at sumailalim sa medical examination. Bukas nakatakdang ibiyahe patungong Aklan ang sospek kasama ang mga operatiba ng PNP Aklan. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Directorate for Operation Major General Val de Leon sa panayam ng Bombo Radio. Pinalo up ng mga taga-Aklan Police Office. Nandun siya sa LDG, binubuking, kasalukuyan. Kasan, sir? Sir? Well, they handled the case very well and I hope that they could file the case with airtight para mas hindi na makatakas ito. His only intention was to rob but apparently nagsisigaw si manager kaya binaril niya. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 18 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Lumago ng double digit ang trade deficit ng bansa sa buwan ng Abril. Naging mas mabilis ito mga kabombo ang paglago na naitala sa mga export ng bansa noong naturang buwan. Sa data na inilabas ng Philippine Statistics Authority, ang balance of trade in goods ay nagtala ng $4.773 billion na deficit, mas mababa sa $5 billion na deficit noon pong Marso, ngunit mas mataas naman kung ihahambing sa 3 bilyong mahigit na deficit noong Abril ng nakalipas na taon. Ang kabuuan na import na mga kalakal para sa buwan ay umabot sa $10.90 billion na sumasalamin sa taunang rate ng paglago na 22.8% mula noong Abril ng nakalipas na taon na nasa $8.8 billion. Ang mga pagtaas ay nakita din sa iron and steel, pati na yung mga plastic products, food and live animals, electronic products at maging ang telecommunication equipment at electrical machinery. Ang mga pagbaba ay naitala na sa pang-industriyang makinarya at kagamitan at pati na yung miscellaneous manufactured articles. Ang kabuang benta ng pag-export noong Abril ay umabot sa $6.128 billion na minarkahan ang taunang rate ng paglago na 6.0% mula sa $5.780 billion sa parehong buwan noong nakaraang taon. Samantala, nilinaw ng Civil Service Commission na hindi mandatory at alternatibo lamang ang inilabas nilang pulisiya kaugnay sa flexible work arrangement. Sa panayam ng Bombo Radio kay CSC Commissioner Eileen Lourdes Lizada, inihayag nito na ang pagpapatupad nila ng flexi work na magiging epektibo simula sa June 15 nitong taon ay upang matiyak na tuloy-tuloy ang mga serbisyo sa mga government offices kahit ipinairal ang work arrangement.
Paliwanag pa ni Commissioner Lizada, ang kanilang hakbang ay upang ma-institutionalize ang mga pulisiya sa flexi work at hindi na magtatanong pa ang mga tanggapan ng gobyerno tulad ng kung merong dumarating na bagyo. Sinabi pa ni Lizada, ang flexible work arrangement ay depende pa rin sa discretion ng head ng agency. Hindi rin naman kasama sa naturang pulisiya ang mga contract of service o mga job orders dahil kailangan ng hiwalay na programa nito mula sa DBM at COA. Sinasabing inabot din ng 2 taon ng CSC sa pagbalangkas ng panuntunan sa flexible work arrangement kung saan kinonsulta nila ang maraming mga eksperto hinggil dito. Pakinggan natin si CSC Commissioner Eileen Lourdes Lizada sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Okay, itong pandemic na ito, medyo na-open yung ating mata sa anong pwedeng mangyari worldwide or kahit nationwide, and then ano mangyayari sa gobyerno. So dapat mayroon tayong automatic default na pwedeng puntahan ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. No? So ito ay mga options lamang. Still, the head of agency has the final say whether kung gagamitin nila or hindi at kung ano ang pipiliin nila. So dati, ang meron lang tayo noon ay work from home. Kasi tayo ay pinastay sa ating home. So, ano ang ibig sabihin ngayon ng ating flexi workplace? Itong flexi workplace, ito ay trabaho na pwedeng gawin sa labas ng ating opisina. So, dati isa lang ang meron. Dati, work from home. Ngayon, ang ginagawa ngayon natin dito ay flexi workplace na pwede ang work from home, number 1, work arrangement where government officials and employees work at home or their residence. Ano may sabihin ng home or residence? Kasi ang iba galing sa probinsya. Ang iba tas nagbo-boarding house sa Manila. So, pwede ho sila kung saan sila nagbo-boarding house. Kasi paminsan yung kanilang, baka sabihin nila uuwi sila sa probinsya, that's another place na naman yun. No? So work from home is either your home or your residence. Second, work from satellite office. Wala ito noon. Work arrangement where instead of reporting to their office, report for work at their agency satellite office near their place of residence, central or other regional field office. So, di ba sabi ko kanina sa work from home, pwede sa home or sa residence. O dito naman tayo, kung nasa central office ka at pwedeng residence mo ay nasa region 1 or region 2, pwede ho kayong mag-report sa satellite office ninyo kung meron kayong satellite office sa region 1 or region 2, yung place of residence ninyo. But this still is subject to approval ng head of agency. Number 3, work from another fixed place. Ano ang ibig sabihin ng fixed place? Ang ibig sabihin ng fixed place ay work within the Philippines. Hindi ho pwedeng mag-abroad kayo, dito na lang ako, mag-work from home kasi nag-abroad, sinabay mo pa yung BL mo, bakasyon mo. Hindi ho, kailangan ho within the Philippines. At ang lugar po ay conducive for productive work and efficient performance of official duties and responsibilities. Yan inyong napakinggan si CSC Commissioner Eileen Lourdes Lizada sa panayam ng Bombo Radio. Samantala, muling kinalampag ni Senator Sherwin Gatchalian ang liderato ng Bureau of Internal Revenue o BIR na magsagawa na ng malawakang paglilinis. Bunsod na rin huyan ng mga ulat ng pangingikil sa mga malalaking korporasyon at iba pang mga negosyante. Salipan niya na magpataw ng mga bagong buwis para ponduhan yung mga serbisyo at tugunan yung utang ng bansa na umaabot na ho sa 12.763 trillion pesos. Nitong nakalipas lamang na buwan ng Abril ay iginit din ng senador na dapat nasugpuin yung mga tiwaling tauhan ng iba pang revenue collection agencies para humahinto na yung katiwalian sa gobyerno at masiguro yung pagkakaroon ng mas maayos at mahusay na koleksyon ng ating buwis. Tinukoy pa ni Gatchalian ang mga napapaulat ng mga kaso ng pangingikil at kamakailan nga itong kinasasangkutan ng mga tauhan ng BIR sa bahagi po ng Ilocos Region maging dun sa Dipolog. Meron ding kaso sa Zamboanga pati na sa Balitang Paba
baon para sa ilang mga nagre-retirong opisyal ng ahensya. Nanindigan pang mambabatas na kinakailangan paigtingin ang internal cleansing sa burokrasya upang hindi na madamay pa yung matitinong mga kawani ng naturang tanggapan dun ho sa mga katiwaliang ginagawa ng ilan sa kanilang mga kasamahan. Hindi na anya bago ang mga ganitong pangyayari dahil nagsagawa ng BIR ng kahalintulad na kampanya noong pagsisimula ng administrasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte na nagresulta naman sa pagbibitiw sa pwesto ng maaga. Na ilan ho dito ay mga matatagal ng empleyado, mga opisyal pa ng naturang tanggapan. Ang pagbaha ng pagsusumiti ho ng mga resignation ay naging tila uso noong panahon na bago sa pwesto ang Pangulong Rodrigo Duterte dahil nga doon sa mga tauhan ng ahensya na dinadawit sa mga kasong katiwalian. Pabor naman ng National Security Advisor Designate at retired University of the Philippines na si Professor Clarita Carlos sa pagpapatuloy ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ALCAC sa ilalim yan ng papasok na Administrasyong Marcos. Ayon pa kay Carlos, susuportahan niya ito dahil ito ay naging epektibo. Anya, hindi kadugtong dito ang Local Peace Council. Nagpahiwatig din si Carlos ng pagnanais na tapusin ang negosasyon sa mga personalities ibang bansa kaugnay ng insurhensya. Naging kontrobersyal ng NTF-ALCAC noong nakaraan dahil sa umano'y red tagging ng mga inakalang kaaway ng Administrasyong Duterte. Samantala mga kabombo, pumanaw na ho itong si Carmen Chit Pedrosa. Isa ho ito sa mga direktor ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Sinabi ng PAGCOR na namatay itong si Pedrosa noong Miyerkules 8 ng Hunyo ng taong kasalukuyan sa edad huyan na 80 anyos. Ang Malacanang ay nagpahayag naman ng kanilang pakikiramay sa pamilya nito, mga kaibigan at kasamahan nitong si Pedrosa. Inalarawan ng PAGCOR si Pedrosa bilang isang kilalang mayakda ng libro at isang tanyag na kolumnista sa pahayagan. Si Pedrosa mga kabombo ay tinalaga sa kanyang posisyon sa PAGCOR ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Hunyo 1 ng taong 2016. Inihayag naman ng Fitch Solutions Incorporated na malamang tutukan ng papasok na administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang may kaugnayan sa infrastructure. Ang mga proyektong pang-transportasyon ay nakikita rin na mananatiling key drivers ng pag-unlad ng infrastruktura sa mga darating na taon. Nauna nang sinabi ni Marcos na pahusayin ang kasalukuyang infrastruktura ng transportasyon at gawing moderno ang bansa bilang susunod na logistics hub sa Asia. Itinulak ni incumbent President Rodrigo Duterte naman ang ambisyong Build program na nagpapatas din na gastusin sa infrastructure sa bansa sa nakalipas na 6 na taon. Sinabi ng kumpanya na inaasahan itong makitang pagpapatuloy ng patakaran sa ilalim ng bagong administrasyon. Ang construction at infrastructure market sa darating na dekada ay maaaring lumago ng 16.1% sa totoong mga termino sa 2022 at 8.2% hanggang sa katapusan ng forecast sa taong 2031. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 29 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Ngalanan na ho ng QS World University Ranking for 2023 ang University of the Philippines, Ateneo de Manila University at De La Salle University, pati na ang University of Santo Tomas nakabilang dun sa mga nangungunang higher education institutions. Ang UP ay may pinakamataas na rank na 412 na sinusundan ho yan ng Ateneo de Manila University. Mayroon ho itong 651 hanggang 700 bracket. Parehong nasa 801 to 1,000 bracket naman ang De La Salle University at University of Santo Tomas. Ayon sa naturang lupon, ang pamantayan sa pagranggo ay kinabibilangan ho ng academic reputation to the number of international students enrolled. Gayon din yung employer reputation, yung faculty to student ratio
At ganun din yung citation per faculty at international faculty bukod pa ho sa iba pang mga pamantayan. Sa mahigit 100 na lokasyon na sumasaklaw dito sa 2,462 na institusyon, 1,422 naman ang sumailalim sa naturang ranking. Magugunitang noong 2021 ay may 15 paaralan mula sa Pilipinas ang nakapasok sa ranking sa 2022 QS ranking ng pinakamahuhusay na Asian University. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang Department of Agriculture kinalampag ang regional field offices na kumpletuhin ang pamamahagi ng 3,000 fuel subsidies sa mga mangingisda at magsasaka hanggang katapusan ng Hunyo. May pagulat si Bombo Everly Rico. Kinalampag ng Department of Agriculture ang mga regional field offices nito para kumpletuhin na ang distribusyon ng 3,000 pesos na fuel subsidy sa bawat magsasaka at mangingisda hanggang sa katapusan na lamang ng kasalukuyang buwan ng Hunyo. Ito ay sa gitna na rin ng nararanasang sunod-sunod na linggo at nakaamba na namang aumento sa presyo ng produktong petrolyo at bunsod na rin ng global impact ng nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon kay Department of Agriculture Secretary William Dar, na ibigay na sa mga regional field offices ang kabuang 500 million pesos na fuel subsidy na ipapamahagi para sa mga benepisyaryong mangingisda at corn farmers. Nauna na ngang inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang implementasyon ng 500 million pesos na fuel discount program para sa mga magsasaka at mangingisda sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga presyo ng produktong petrolyo. Nasa 158,000 na mga magsasaka at mangingisda ang makikinabang ng ipapamahaging fuel subsidy. Para naman matulungan ang mga magsasaka ayon kay Dar, plano ng Department of Agriculture na i-enhance pa ang kanilang rice farmer financial assistance kung saan ay mayroon itong 8.9 billion pesos na pondo na nakatakda pa lamang na matanggap ng ahensya. Maliban pa rito, mayroon ding 3 billion pesos na fertilizer subsidy na ibibigay para sa mga magsasaka ng bigas at ng mais. I have directed our regional field offices to do it everything on or before the end of this month. Ito nga, oil price hike, mayroon tayong fuel subsidy, 500 million. Halos yan ay naandun na sa mga region, so binibigay na both for fishers and corn farmers. Another one, mayroon tayong rin rice farmers financial assistance, 8.9 billion pesos. We will now enhance this kasi yung release ng itong rice farmers financial assistance, we have yet to receive that, but all the preparations are in place so that once the release of the 8 billion more, we will now accelerate this para talagang makatulong po sa ating mga magsasaka. On top of that, gusto ko rin banggitin na mayroon din tayo 3 billion peso na para sa fertilizer subsidy at pinaragdagan po natin ng additionally 6 billion para sa rice and corn farmers. Bunsod naman ng nangyayaring giyera sa Ukraine, sinabi ni Department of Agriculture Chief Dar na ang nagiging epekto nito sa bansa sa ngayon ay tumataas din ang production cost ng palay. Sa katunayan, ayon kay Dar, inilunsad na ng gobyerno ang Plant 2 program para matugunan ang posibilidad ng kakulangan sa pagkain. Base kasi sa latest analysis, sinabi ni Dar na tinatayang tataas sa 3 pesos and 30 centavos ang cost of production ng palay kapag magtutuloy-tuloy ang Russian-Ukraine war mula sa kasalukuyang 11 pesos and 50 centavos na presyo ng produksyon ng palay. Kung kaya't inaasahan na papalo ng nasa halos 15 pesos na ang cost of production ng palay. Kung kaya't ang pinakamainam na estratehiya ayon kay Dar ay ang pag-enhance ng local rice production sa ating bansa. I
I would like to really put up a program design to involve all now these other stakeholders kasi alam mo, ang dami pang investment areas or interventions. Kagaya po, yung level ng average nationwide, 4.5 metric tons per hectare. So, that's number one challenge. We have to target much higher. Alam mo, dun sa inbred rice, with the present level of yield per hectare, maybe in the next 4 years, pwede natin i-target na maging 7.5 metric tons ang inbred rice. Tapos ang hybrid rice technology, presently, our average is 6 metric tons per hectare o palay. So pwede natin iangat yan over the next 4 years. Yung target yield to about 10 tons per hectare. There are many hybrid technologies now that can even go beyond 10. But that's our target of 10. And this is very, we can realize this target. So, pag nagawa natin ito, with all the good agronomy, with all the facilities, kagaya po ng post-harvest facilities, marami pa tayong pupunuan doon sa almost 3 million hectares na rice areas natin. So, talagang the challenge is huge, but with this political will that we have and prioritization given to agriculture, lahat itong mga challenges ay pwedeng may sakatuparan. Iniulat naman ni Department of Agriculture Secretary Dar na umaabot na sa kabuang 20 million pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura matapos ang pagsabog ng Mount Blusan sa may Sorsogon. Pinakamatinding napinsala ang mga palay na nasa 16.28 million pesos ang total loss, gayon din ang mga high-value crops at fisheries. Nakahanda naman na ang Department of Agriculture para sa rehabilitation para sa pagbibigay ng assistance gaya ng seedlings sa mga apektadong magsasaka. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, iniulat ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na hindi pa raw na ipapamahagi ang 500 monthly subsidy ng gobyerno para sa mga low-income families. Ikinumpirma nga ng tagapagsalita ng DSWD ang naturang development, partikular na ho ni Irene Dumlao ang pagkantala ng naturang payout. Ang tinutukoy ni Dumlao ay ang subsidy ng gobyerno sa loob ng 3 buwan o kabuang 1,500 na ho ito para sa bawat isa doon sa 12.4 million na low-income families. Si Pangulong Rodrigo Duterte ay may 21 araw na lamang ho ng panunungkulan bago bumaba sa kanyang termino bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa Hunyo 30. At iniutos niya ang pagpapalabas ng buwan ng subsidy para sa mga pamilya na mababa ang kita, na tinaasan pa niya na mula ho sa dating 200 pesos hanggang 500 piso kada buwan noon po yung Marso. Dinidiin pa ng opisyal ang sanhi daw ng pagkaantala at muling iginit nga nitong si Dumlao na inihahanda pa rin naman ng kanilang tanggapan ng tamang documentation para sa proseso ng pamamahagi. Gayon din, sinabi ni Dumlao na nasa 12.4 million na mga kabahayan ang nananatiling kwalipikado sa ilalim huyan ng subsidy program na ito. Kabilang na yung mga kwalipikadong sambahayan ay nasa ilalim daw ng Conditional Cash Transfer Program, mga benepisaryo ng Social Pension Program at iba pang mahihirap na sambahayan na tinutukoy naman ng DSWD National Household Targeting System na nasa Poverty Reduction Program.
Ipinag-utos naman ngayon ng Bureau of Immigration sa kanilang mga personnel na i-deploy sa mga international airports na busisihin ng maayos ang mga papalis na mga Filipinos patungong Japan. Ito ay bahagi ng kailang pagsisikap para tuldukan ang human trafficking. Sa memorandum na nilabas ni Immigration Commissioner Jaime Morante, nagbigay ito ng direktiba sa mga immigration inspectors sa mga port of exit na maging mapagmatsyag sa lahat ng mga pasaherong Pinoy na patungong Japan. Mahigpit din ang bilin nito sa mga BI personnel na laging tingnan ang dokumento ng mga papaalis na mga Pinoy na mayroong visas para sa intra-company transferee, short-term visitors, student at engineer specialist sa humanities at international services. Ayon kay Morante, mayroon daw kasing mga lumabas na report na ang naturang mga visas ay ginagamit ng mga peking recruiters para matakasan ang circumvent government rules kaugnay ng documentation at deployment ng mga Filipino workers sa Japan. Ang naturang modus ay para magmukha ang layunin ng mga Japan-bound Filipino passenger ay hindi nakukuha ng Overseas Employment Certificate. Sa pamamagitan din ng paggamit ng naturang mga visas ay makapasok ang mga Pinoy at idideklarang bibiyahe at mananatili lamang ang mga ito sa Japan sa maiksing panahon. Pero ang talagang intensyon ay magtrabaho sa naturang bansa. Sinabi naman ni BI Port Operations Chief Attorney Carlos Capulong, bilang pagsunod sa memorandum, nagbigay na rin ito ng direktiba sa lahat ng mga immigration inspectors na nakadestino sa iba't ibang ports na maging mapanuri sa pag-screen sa mga pasaherong patungong Japan. Samantala, hinimok naman ng ilang samahan ng pork at poultry producers ang papasok na administrasyon na pagtuunan ng pansin ang importasyon ng karne. Inihayag ni United Broilers Raisers Association o UBRA head ng kanilang grupo na panahon na daw para bigyan ng prioridad ng gobyerno ang lokal na produksyon ng karne kaysa naman mag-import na naman ng mga produkto. Iminungkahi naman ng National Federation of Hog Farmers Incorporated ang pagtatayo ng first border facility para humabantayan yung pagpasok ng mga imported na karne. Layunin ng first border facility ay upang matiyak na walang makakapasok na animal disease tulad na lamang ng African swine fever at avian influenza o yung bird flu dito sa ating bansa. Nauna nang sinabi ni Bureau of Animal Industry Director Dr. Raindrell Morales na hinihintay na ang pondo para sa first border facility sa bahagi ng Subic. Magtutuloy-tuloy pa rin ang kampanya ng pambansang pulisya laban sa mga tao o grupong iligal na nagdadala ng baril. Ito ay sa kabila ng pagtatapos ng election period at kasama sa magtatapos ang pagpapatupad ng COMELEC gun ban sa buong bansa. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na umabot sa 3,631 ang kanilang naaresto sa paglabag sa gun ban, kung saan 2,795 na samot-saring mga baril at deadly weapons ang kanilang nakumpiska mula sa January 9 hanggang kaninang umaga. Sa kanilang mga naaresto na lumabag sa gun ban, 28 dito ay mga operatiba ng PNP, 22 mula sa AFP, 61 ang security personnel, 27 ay mula sa ibang sektor. Sinabi ni Fajardo na tuloy pa rin ang checkpoint operation ng Philippine National Police. Oras natin sa buong kapuluan, 43 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Kinalampag ho ni Senator Grace Poe ang Department of Information and Communication Technology pati na yung National Telecommunications Commission. Napalakasin pa raw yung kanilang hakbang laban dun sa talamak na text scam na nambibiktima ng mga kababayan ho natin gamit yung mobile phone at iba pang device. Mismo ang senador ay nakatanggap daw ng mga text message mula sa prepaid mobile phone numbers na nangangako ng trabaho, dagdag na pagkakakitaan, insentibo at mga papremyo. Sa kabila ng direktiba naman ng NTC sa mga telco na magbigay ng babala sa kanilang mga subscriber laban ho sa mga peking trabaho mula Mayo 28 hanggang Hunyo 4, patuloy pa rin ang pagkalat ng mga text messages na may bago pang gimmick para mabitag at makapanloko pa ng marami gamit ang cellphones. Sa pagtatapos naman ng Marso ng kasalukuyang taon, mayroon ng 87.4 million na mga subscriber
ang naitala. May dagdag pa ho yung 70.3 million na iba pang mga subscriber ang sinasabing nakakatanggap din ng mga kaparehong text messages. Sa pagtatapos naman ng 2021, nakakuha ang kumpanya na bagong yung third telco dito sa ating bansa ng 5 milyong subscribers. Hinikayat din ni Senator po yung mga telco na palakasin pa ang kanilang patuloy na operasyon para i-block agad yung mga SIM card na malinaw na ginagamit lamang sa mga criminal activities o criminal activities. At kasabay nito, hiniling din ng mambabata sa papasok na ika-19 na Kongreso na talakayin agad ang SIM card registration bill para ma-institutionalize ang pagprotekta sa milyon-milyong mobile phone users sa ating bansa. Matatandaan na sa 18th Congress nga ay naipasa ng 2 kapulungan ng Kongreso at naisponsoran pa ni po ang naturang bill, ngunit na veto naman ito ng Duterte administration. Hindi ho pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte at sa halip ay isinantabi ho ito at inabot na ng adjournment sinidye ng 2 kapulungan ng Kongreso, kaya wala ng pagkakataon para mabago pa yung ibang nilalaman ng naturang panukala. Dapat ipursige umano ng pamahalaan ng mas ligtas na paggamit ng digital at mobile phones sa buong bansa upang protektahan ang mga mamamayan mula sa malalim na pagbulusok sa kahirapan. Ginagamit pa ho ang naturang mga mobile phones sa paggawa ng mga kalukuhan. Kinumpirma naman ni Senator Aquilino Coco Pimentel III na magpatuloy pa rin siya sa investigasyon ng Senado laban sa manoy hindi pagkilos ng Bureau of Internal Revenue sa bilyon-bilyong halaga ng hindi na-settled na excise tax ng pamilyang Marcos. Nanindigan si Pimentel na hinahangad ang investigasyon upang malaman kung may mga weaknesses sa National Internal Revenue Code na namamahala sa pagbabayad ng state taxes. Sa ilalim ng batas, sinabi ni Pimentel na hindi maaaring ilipat ang registration ng estates kung hindi nagbigay ng clearance ang BIR na nabayaran na ang estate taxes. Para kay Pimentel, mahalaga ang investigasyon na ito para may paalam ng gobyerno sa mga mamamayan nito ang mga batas at regulasyon na sumasaklaw sa pag-aayos ng estate taxes. Sa 18th Congress, naghain ng resolusyon si Pimentel na nananawagan ng Senate inquiry sa umano'y kabiguan ng Bureau of Internal Revenue sa pagkolekta ng multi-billion estate tax dues ng pamilyang Marcos. Nauna rito sinabi ng BIR ang padala ito ng written demand sa mga Marcos hinggil sa kanilang tax liabilities na nagkakalagayan ng 203.8 billion pesos noong nakaraang taon. At noong March 30, sinabi ng Department of Finance na patuloy na hinihiling ng BIR na bayaran ng pamilyang Marcos ang kanilang utang sa estate tax. Gayunpaman, sinabi ni Senator Amy Marcos na walang natanggap na komunikasyon ang kanyang pamilya mula sa BIR. Mga kabombo, mga Kastar Nation, dako muna tayo dahil dito ho ay 3 araw na lamang ho bago ang ating ika-124 na taong kasarinlan. Alam nyo ba na kung proud tayo na iwinawagayway natin ang watawat at proud din tayo na inaawit ang ating national anthem, ay may bahagi po ng kasaysayan na patago lamang na ginagawa ng ating mga kababayan, mga ninuno natin ang nasabing mga aktibidad na ngayon ay malaya nating nagagawa. Noong taong 1907, ay naglabas ho ang opisyal ng Estados Unidos ng Act 1697. Dito mga kabombo ay pinagbabawal yung paggamit ng ating watawat at maging ng lupang hinirang. Nais kasi ng mga opisyal noon ng Amerika na kanilang national flag ang gamitin dito sa Pilipinas. Noon ho ay nasa ilalim kasi tayo ng kanilang puwersa. Samantala, kuha tayo ng mga ulat sa atin hong mga himpilan. May follow-up tayo mga kabombo dun sa nangyaring nilunok halos ng makina yung trabahador. Pasintabi ho sa mga kumakain sa mga oras ho na ito. Pero may mga development ho dito, ang Dole Region 7. Alamin ho natin kung ano pang mga naging hakbang ng Labor Department sa ulat ng Star FM Cebu.
Kinumpirma ng Department of Labor and Employment 7 na pansamantalang suspendido simula noong Hunyo 6 ang operasyon ng isang planta ng Universal Robina Corporation or URC sa lungsod ng Mandaue matapos namatay ang isa sa mga empleyado nitong si Stephen Corilla. Inihayag ni Marites Mercado, pinuno ng Tri-City Field Office ng Dole 7 na nabayaran na rin ng kumpanya noong Martes ang multang 100,000 pesos dahil sa paglabag sa Department Order 198 o an act strengthening the compliance of companies with occupational safety and health standards. Matatandaan na namatay si Corilla matapos aksidenteng umandar ang sugar pulverizing machine habang nasa loob pa siya at nililinis ito. Natuklasan sa investigasyon ng mga labor inspectors na by depekto ang interlock safety device ng sugar pulverizer machine operations ng kumpanya. Maaari lang ibalik ang operasyon nito kung naaayos na ang depekto ng makina. Samantala, inirekomenda ng ahensya sa kumpanya na magpaabot rin ito ng tulong sa pamilya ni Corilla lalo pat may mga naiwan itong anak. Nagbigay na rin ng tulong pinansyal ang Manpower Agency sa pamilya ng biktima para sa libing at iba pang gastusin. There should be proper monitoring and our safety officers should have strict monitoring on that and will report to us anything that will happen. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Isang German national naman na nagpapautang ng pera, binaril patay sa loob ng kanyang bahay sa Iloilo. May pagulat ang Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang German national matapos binaril sa kanyang bahay sa Barangay Camiri, San Enrique, Iloilo. Ang biktima ay si Otto Wolfgang Alexander Nor, 10 taon nang nakatira sa Iloilo at may Pinay na asawa. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na binaril sa ulo ang biktima na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Aniya, mag-isa lang ang biktima sa kanyang bahay nang mangyari ang krimen. Patuloy naman ang inaalam ng mga otoridad ang pagkakilanlan ng sospek. Na-recover sa crime scene ang isang fired cartridge case ng 9mm caliber, isang fired cartridge case ng 40 caliber at isang slug. Patuloy ang pagkandak ng investigation ng Iloilo Police Provincial Office to identify kung sino yung mga salarin sa incidenting ito and they are all exhausting all possible means na ma-identify po yung mga suspects sa ganitong pangyayari. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Uy, good news muna tayo mga kabombo. Kung ang DSWD ho, may pinagkakalob ho ito na 100,000 pesos para dun sa mga centenarya ng mga kababayan ho natin, meron din hong ganitong diskarte. Meron din hong ganyang reward. Diyan ho ito sa syudad ng Taguig. Alamin ho natin kung paano ang kanilang mga panuntunan dito. May balita ang Star FM Manila. 100,000 pesos cash gift, handog na regalo ng pamahalang lungsod ng Taguig sa mga lolo at lola na magdiriwang ng kanilang ika-100 taon o yung mga tinatawag na centenarians. Isa na nga sa nakatanggap nitong Martes ay si Lola Maura Trinidad mula sa Barangay Bagong Bayan, Taguig City para sa kanyang ika-100 taong kaarawan. Sa pamamagitan ng Office for Senior Citizens Affairs ng lungsod ay patuloy na makakatanggap ng parehong halaga ang mga iba pang centenaryo hanggat sila ay nabubuhay. Samantala, sa ilalim naman ng City Ordinance No. 25 Series of 2017, makakatanggap naman ang mga senior citizens ng 3,000 hanggang 10,000 piso bilang birthday cash gifts depende sa kanilang age bracket. Ilan pa sa mga programa ng lungsod para sa mga senior citizens ay ang pamimigay ng libreng gamot para sa may mga diabetes, high blood at asthma, libreng nursing services sa kanilang tirahan, libreng wheelchairs, canes at hearing aids at prescription glasses. Maganda yun kasi maraming tutulong yan sa mga matatanda. Siyempre lalo nila alagaan yung katawan nila para umabot sila ng 100 years. Makaabot pa ng ganong mga edad na bigyan ng mahabang panahon. Okay na lang yan. Dahil maganda ng panganak buhay yun. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Allen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News.
Hindi bababa sa 25 ang patay sa naranasang pagbaha sa timog na bahagi ng China. Nasa milyon-milyong residente naman ang nawala ng tirahan habang umaabot naman sa billion of yuan ng economic losses. Sa Hunan Province, nasa 10 tao ng patay habang 3 ang missing. 286,000 kataong inilikas at nasa 1.79 million residente ang apektado. Ang mga pagbaha sa tag-araw ay regular na nangyayari sa China, lalo na sa mga populated agricultural areas sa kahabaan ng Yangtze River at mga sanga nito. Ang trahedya na bumalot sa bansa ang siyang magpapatunay kung gaano kanda ang lungsod ng China para sa matinding panahon. Bombo Sports News. Humihingi ng $1 bilyong na danyos ang nasa 70 kababaihan kasama ng dating miyembro ng US Olympic gymnasts laban ho sa Federal Bureau of Investigation o FBI dahil sa maling paghawak sa kasong sexual abuse laban kay dating US Olympic team doctor na si Larry Nassar. Ang naturang kontrobersyal na kaso ay tinuturing na pinakamalaking sexual abuse case sa American sports. Kabilang ho sa naghain ng kaso sa Federal Court ay ang mga dating national team gymnast na sina Simon Bills at Maclaya Macroney at gayon din si Ali Reisman. Ayon sa mga claimants, matapos daw nilang ireklamo ng pang-aabuso ay yung FBI naman ay hindi ginampanan ang kanilang tungkulin na maging maayos ang handling doon sa mga ebidensyang kinakailangan para palakasin ang naturang kaso. Ang tinaguriang collective administrative claims ay nihain sa ilalim ho ng Federal Tort Claims kung saan ay binibigyan ng pagkakataon ng mga tao na magreklamo dahil sa issue ng kapabayaan ng kanilang federal government. Noong buwan ho ng Abril, mahigit 10 na mga kababaihan na rin ang dumulog sa korte upang ireklamo ang FBI habang nagsasagawa na rin ang pagdinig. Hinggil pa rin dito ang US Congress. Si Nassar ay una nang umamin na guilty noong taong 2018 sa pag-abuso sa 10 mga kababaihan mula sa mahigit 265 na mga pasyente na lumutang at inamin na minulesten na nila o niya ang naturang mga biktima. Naharap naman si Nassar sa aabot sa 175 taon na pagkakakulong. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo ang 52 pesos 89 centavos, katumbas yan ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman may katumbas dito sa Pilipinas na abot ho ng 38 pesos and 45 centavos. Yung Hong Kong dollar may kapalit ho dito na 6 pesos and 74 centavos, habang yung euro ay 56 pesos and 69 centavos at ang Saudi Arabian Riyal ay 14 pesos and 10 centavos naman ang kapalit dito sa ating local currency. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat. Para sa samang-samang panalangin, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness.
Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Marabogit nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog, kalibutan, nagapalag na palatuntunan, zona libre. Karoon nga daw sang Huwebes, Petsan Huwebes sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Santo sa ring pagpalagad paglop tayo karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Lubdob magitala sa 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka mga dalagwan nga mga balita sa patag sa Nampang kag sa artista. Siyempre may kopod ang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo Correspondents, sa Bombo Volunteers, sa maghatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagkaroon asahin sila sa tagsa cameras of responsibility. Practice ang tanan ato na kapag tamyo sa atong sa ring makota matanga permatita abroad. Mga pinanggatang nga managrensik kag mabuklod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapmati sa aton pinagi sa Facebook. Nagalantaw man kag nagapamati sa YouTube kag sa 630 kHz sa tagsa kamaton sister radio, no? So i-search lamang amo sa official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag mag-subscribe man kamo diri iya makabanan, no, sa bahin sang aton sa ding YouTube account. Kung gati makabaton man kamo, no, sang pila ka mga notifications, no, sa mga live nga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod. Siyempre hindi man pagkaripatan, no, sa diri makabanan ang pagpamati naton sang mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagparagat sa panghuwebes nga edisyon sang Zona Libre. Nanong ato labing talapagdon pila ka madaragkuan sa ring nga mabalita, no, sa aton sa ring nga mga top stories of the day sa madaragkuan nga mga balita lokal. Sa aton sa ring nga pagpalagad report karon ni Bombo Ann si Dolsoria, nag-update kita, no, sa outgoing administration Leonardo administration, no, angot sa sining pila ka mapreparasyon man sa pagpaligan sa sinapol sa transition team, no, sang incoming administration adri sa bahin sang syudad sang Bacolod, no, paagi sa bahin sang team, no, sang mayor-elect nga si Albi Benitez bilang mayor sa bahin sang syudad sang Bacolod. May interview diri si Bombo Ann si Dolsoria sa kay attorney Edward Joseph Kwansing ato sa ring city administrator, no, sang syudad sang Bacolod. No, kay kagabiti liwatan naman ni makabanan nga gin talakay ini pagi sa isa sa may membro sang transition team, no, sang Benitez administration nga si Councilor-elect Al Victor Espino. Diri sa aton sa ring pagalaga diri man sa bahin sang aton sa ring nga palatuntunan. Samtang duga pa sa naton nga mabalita, no, diri sa aton man sa ring pangalaga. No, so ibalaon ta man karon interview kita makabanan kay ti kagabi alas 12:01 ang takna kagabi nag-lapse na, no, ang ining pagbalikan sang Comelec total gun ban diri sa bahin sang syudad sa Bacolod sa bugos siring pungsod Pilipinas. So ma-check kita iya makabanan sa aton siring Police Regional Office 6 diri sa bahin man sa aton siring pangalagad diri man sa aton siring iya nga palatuntunan.
So ang mga consolidated nga mga report no sang aton sa Philippine National Police may kang tanan sa mga nagbayular no sang Comelec total gun ban adri sa bahinsang Western Visayas. As far as Western Visayas is concerned. No, so ano naman ang dugang nga pagatutukan diri sa aton sa mga kapulisan no back to barracks. Ang mga kapulisan sinin naton ini magin pang augment no nga mga PNP personnel last election no, so back to barracks naman ini sila subong kag ti magatutok naman balik no sa operasyon like sa mga PT crimes, kampanya against sa bahin sa illegal nga droga. Anyway ti bisan may election no, bisan masako-sako nga aton sa nga mga katapo sa kapulisan sa bahin sa election, pero ti wala japo nga kalipatan no ang ining pagkampanya no against sa mga petty crimes. So ini mga nagakalanabo no sa aton siring sosyedad ya makabanan no kasunod man sa siring election period. Madumdaman sa aton siring makotonan nagsugod ang election period last January 8 of 2022 no kay ning nagtapos no kahapon or kainas ang kagahon June 8 June 9 na no tuig 2022. No, so ano ang pinaka-latest naman nga mando diri sa aton siring region director no ang ining region director ta nga wa gid ga interview no sa mga katapo sang media. Wala gid sang kuan no wala gid sang chance nga magpa-interview. Tiara man mayo lang kay may maayo sa nga spokesman no kasi Lieutenant Colonel Arnel Soles. Check na karon sa ato sa ring pagpalagad samtang duga pa sa diri nga mabalita Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco. No nagsugod naman pang kakasi ang makabanan sang mga suga sa poste no o kon mga street lights no nga wala nagaangot sa kontador. Pwede ni naton iya makabanan makuan mo or ang siling diri sa Central Negros Electric Cooperative no pwede ini siling makuan naton ma state nga ti isa ini sa mga kuan no isa ini sa mga matuon sa bahin sa systems loss sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Ang team sang Seneco nagpangkakas na so, sang mga suga no nga ti nagibana di na pang connect malang na sa poste sang Seneco may mo ti kabalo ng iban mo no nga mag-connect sang suga sa poste sang Seneco pero wala bayad. So dapat ko no na mag-aagi gid tanan sa kontador. Di kwa na lang kung ikaw ang may balay may puluyan ka na no so ti butang ka na lang suga da sa imong guaanda nga nakaangot sa imo. Hindi ka nagliya poste, hindi ka nagliya pwede nga makatakod lang sa poste nga libre, no? Kay ti sa systems loss lang dako-dako gid. Ang systems loss iya sang Seneco kung sa mga basiwa bala tawag non-revenue water o kung NRW ang uyang lang no ti naya sa gihapon ang lain lang galing iya sa bahin sang kwan no sang basiwa kay ti waya libre nga tubig mo no sa basiwa ang tanan niya may kontador gid ti sa Seneco naman niya no kung kaysa may mapagpangawat pa da or may ara pa gani pagpangawat man sa basiwa filterage no water filterage kag power filterage no pero ining mga suga no nga nagaangot direkta sa poste damo kita nakakitaan sina mo no nga ang nagabayad sina ati siyempre no wa isang sukton da kay ginaangot lang direkta sa poste sa kuryente pwede gali na. So ti amat-amat na ni ginapangkakas karon mga aktibidades no sang Central Negros Electric Cooperative kay ti in order iya makabaran nga mapabili nato na no nga all accounted tanan no ang gasto kag ang mga connect sa poste no all accounted. So nami pagid ni no kay ang pagkampanya pagibla sang Central Negros Electric Cooperative angot bala sa bahin sang siring kuano no angot sa bahin sang siring nasambit yang kuan no nasambit nga pagpangawat sa kuryente ni mga naga-jumper. Makitaan mo nang naga-jumper no nagapangawat sang kuryente sa poste sang Seneco
kon sa mga sa mga informal settlers ini mga nagailikit-ikit bala iya nga balay, no? So ti massive ginada no pagpagawat sang kuryente o tutukan sunod naman ko no sa Central Negros Electric Cooperative gid do makaluluoyo ang mga legal yang may mga connection da mo ning gasalo ya. No, kay pating systems loss ginabayaran pa na sa mga nagabayad sa may mga kontador kung may mga connection sa linya sa Central Negros Electric Cooperative. Wala na karon niya makabaran, no? So kung dito karon malabuot si Ma'am Eunice Pasaylo ang ang tagpamuno sang MCID ang co-op promotion head, no, sa isang Central Negros Electric Cooperative nga si Ma'am Malu Paruco. Namo ning aton karon iya nga subject for interview sa makabaran no diri sa aton nga pagpalagan. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita kami promotion report karon ni Bombo Dennis Rubica ang provincial health officer naton daw kahapon na ni gani Bombo Dennis nag-celebrate sang birthday niya, no? Sang iya nga kadlawan si Dr. Ernel Tumimbang. No, so siya ni ang celebrar sang iya sa nga birthday kahapon, no? Pero why pa man gid sila nag-retire sa o manog-retire si Dr. Ernel Tumimbang may sabat sa dinyo sa ginpagwa blang data sang sang Regional Office 6 no sang Department of Health nga ang probinsya sa Negros Occidental may na-record yung dako nga kaso hindi ina kuno matuod. Subong nga gani kapila na no since nga nagapadulong ang eleksyon kag tapos o kung nagpatapos ang eleksyon nagkikita so far ang kaso tara sa 3, sa 2, sa 1 o dira na gani kung isa ni nagani kalabot na makabaran sa di nagkikalabuot sa pulo ang kaso. So tamaan na gid iya makabaran ka no tamaan na gid ka halog subong kagatawhay no sang aton sa iya nga sitwasyon. So somehow daw manggid no tahaw-tahaw na kag ti do kono kaginhawa na kita sa Malawi sa bahin sang aton sa nga sitwasyon subong after sang 2 ka tuig nga pagpangatubang naton kag pagpakibato ta luwas nga nagpangatubang kita nagpakigbato magtas gapon sa COVID-19. Sa bahin sang sa filing naman no sang statement of contributions expenditure sa probinsya no amo naman nagtutukan nato check naman ni Duga Bombo Dennis no nasa kay ni Roberto Salazar ko tanan nga mga nagpapili no sa probinsya sa Negros Occidental sa naglandain sa nga posisyon ang nakafile naman balatanan sang ila sa nga sose diri sa probinsya sa Negros Occidental damo-damo man mga posisyon na mo luwas sa provincial positions no may ara pagid sa makabanwanan kag mga kasyudaran kag ang Bacolod City man kagabi siling na Atty. Rivo Sorbito 3 pero ginhingagaw ni Atty. Archie Baribar Councilor Baribar ang iya siling sose padala sa bahin sang Comelec Bacolod no kag sa Comelec Central Office. So what about ya sa probinsya naman o kung sa Western Visayas naman sa Rion? Kamusta naman ya no ang diri sa bahin sang Region 6 no? So may mga ari bala diri nga wala naka-file no sang ila sa ring tagsa ka mga sose o kon statement of contributions no and expenditures. So amo nang i-check naman aton sa aton ni Regional Director do kabisi subong no sang aton nga Regional Director sang Commission on Elections sa Region 6 paagi ni sa kay Director Wilfredo J. Balisado no ti sige lang ang nganon ta kay ti one of these days this week no nga makatigayon may interview sa kay Director Wilfredo J. Balisado aton sa Regional Director sang Comelec Regional Office. So 16 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad.
sa madalakuan nga mga balita nasyonal. Di medyo kuan na kabisi-bisihan na no sang aton nga barugsulod nga administrasyon no, President elect no sa Didi Makabaran Bongbong Marcos. Di may ginapang apwento sa dugang sa bahin sang iya sining kuan no, sa bahin sa iya sining mga membro sang iya sining gabinete no. Si Remulla ginaappoint niya bilang DOJ Secretary no, may ara sang pagsapol nga hiwaton no sa aton nga outgoing DOJ Secretary nga si Menardo Guevara. No, so si Remulla mo ni siya gin-appoint no ning President-elect Bongbong Marcos no nga DOJ kon mangin incoming DOJ Secretary no, sang kuan no sang Marcos administration. Hoy, ang balita dito sa Cebu with regard sa COVID no, ginlift na ginunahan na no ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia no sa makapag-lift sang sining COVID-19 must rule sagwa no sang sa pila ka manasakpan sang probinsya sang Cebu. No, so ang pagsuksok sang masto daw ginakuha na no, batak na no sang government sang Cebu. Kay so far kuha nang manggid no, tama nang manggid ka tawag sa gani no, ka disturbo. No, kung sa bagay okay man lang na gani no, ang mask ko hindi man na makuha sa aton daw protection man na gani no, sa ato gulingon sa mga yabok dira no, sa mga kunano pa yung sahi sang masakit no, mga virus da no, so why sa problema magsuksok face mask so gali kayo sa hindi mo ma-recognize ang tawo kung sino na sa no, kay mata niya lang ang nagagwa no, ang iyang ilong kag baba hindi mo makita. No, so amo na yung sitwasyon dito sa may abahin sang probinsya sang Cebu. Ang Cebu madunduman naton amo maning may pinakamadamo nga kaso that time no, nga nag-strike 2 hasta sa strike 3 gani sila to. Hasta sila sa strike 3 no, nga pag sinakaay sang kaso no. So grabe man yan ang istorya dito sa bahin sang Cebu no, nga sa isa lang kailimnan no, nagbinaylo-baylo, nagtingob sa isa lang kabaso, nag-ininom sang makalubog nga ilimnon, hasta nga naglinaton-naton no, kag nalikupan halos ka sang bilog ang syudad kag probinsya sang Cebu. Sige so maning pila ka mga impormasyon ka mabarita no, nga aton sila nga pagdiskusyonan diri man sa aton sila nga pagpalagad sa aton nga para tuntuna. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Astos ang sining filing sang statement of contributions and expenditures no, so far no, sa Didi Makabaran sa mga National Post may gin-release diri nga listahan no, may ara sang listahan diri Makabaran no, nga ang ining nag-file no, sa ilasting statement of assets, statement of contributions and expenditures no, so naka-file na sila no, sa Bansang Commission on Elections. Sa pagka-presidente no, ara dira Makabaran naka-file na no, si Panfilo, outgoing Senator Panfilo Lacson, si Jose Montemayor Jr., Maria Leonor Robredo, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., no, aton nga President-elect, Emmanuel Pacquiao, no, Corina Joyce Castillo Felix, Francisco Moreno Domagoso, no, kag Ludigario Di Guzman. Sika Yudi Di Guzman, ting iban way na pulo ni napadlagan pero walo lang no ang nag-file. Si Montemayor ara do wala no, do wala si Montemayor, ara si Montemayor. Si Kwan lang no, si Mangudato no, do sa lang to. O ang isa duha ni o may isa pa nalipatan ko na no sa pagka Vice President no. So naka-file naman si Doc Willie Ong last June 7, last June 8 no, nag-file diri no, sanday Jose Atienza Jr. no, Carlos Hilacio Serapio
no, Sara Silverman Duterte, Vice President-elect, Walden Bilyo, kag Francis Pangilinan. Amo ni sa, no, sa mga national post, no, sa mga senador, pila ang nagpadalagan senador, no, subong may kabukusan diri makabanan, no, nga 44, no, ka nag-file sa ila sila nga tagsa ka statement of contributions and expenditures, no, sanday Antonio Trillanes IV, no, Jose Jokno, Jinggoy Estrada, Joseph Sison, Carlito Espino Balita. Uy, Espino gali ning middle name ni Carl Balita. Pariente ta pa niho. Herbert Bautista, Francis Joseph Escudero, Rodolfo Havillana Jr., Alan Peter Cayetano, Sherwin Gatchalian, Rodante Marcolita, bisan nga nag-atras ka ni pero arang alam mo file ka gini susi, no? Atras ka before election kay iti sa malakat-lakat mo may gasto kagid, no? Lauren Legarda, no? Leo Olarte, Litigardo Barbo, Mark Villar, Fernando Diaz, Laila de Lima, Manuel del Rosario Simonsor, no? John Castreciones, Ray Langit, Emily Malilhin, Greco Belheca, Gigi Marbinay, Rineseto Renecto Espirito, no? Chudoro Bagilat Jr., Gregorio Hunasan, no? Jose Sani Matula, Elmer Labog, si Emmanuel Pisol, Juan Miguel Subiri, Honorable Juan Miguel Subiri, si Robin Padilla, no? Robin Hood gali ni ngalan niya Bumbo Kim ni Padilla, Robin Hood din ang pabunyag ni saliwat mo, no? Sa Muslim. So ngalan niya di subong Robin Hood sa record sang kumili ko. Francis Marcos, Leo Marcos na sa, no? Emmanuel Villanueva, si Tisdamana ko, no? Maria Dominga Padilla, Richard Gordon, Harry Roque, Jesus Aranza, ang totoo nga lang galing nato ni Harry Roque, Herminio Harry Roque Jr., no? So 37 titugangan ta. Katatay 8 si Gilberto Gibo Chururo, Alex Lacson, Rafi Tulpo, Salvador Panelo, Ana Teresa Ontiveros Barakel, no? Si Risa Ontiveros, si Naik, kag si Joyce, Agnes Joyce Balen, no? So amonis la, no, 44, no, ang nag-file man, no, sa ila si tagsa ka statement of contributions and expenditures sa Commission on Elections before the Office of the Commission on Elections. Kami mga nagpapili, no, sa national post sang nakaligad nga Mayo 9 sinidri nga eleksyon. Oras sa Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Sa mga balita sa patag sa nampang bote, congratulations kid, no, sa sa Boston Celtics, no, kay ti sila subong abanse sa Serie 2-1 sa best of 7 series. So duwa na lang kadaog ang kinanglan sang Boston Celtics, no, para ka sila ideklarar nga kampiyon sa sulod sang 7 kampang. Di mapasugot ayhan, no, ang Golden State Warriors. Syempre, may game number 4 pa kita, no? Sa game 3 kay nalutos, no, sa ang Golden State Warriors, no, sa Boston Celtics sa score nga 116 batok sa 100. Game 3, no, sa TD Garden Arena sa Massachusetts, no, sa home court sang Boston. Ang game number 4 sa Sabado, Hunyo 11, no, tuig 2022, sa gyapon patigunon dito sa bahin sa home court sang Boston Celtics. So bakuha ayan sa Boston Celtics ang ikatatlong kadalagaan para may waiting na sila, no, sa bahin sang championships o kon kampyonato. Or makabawi pa yan ang Golden State Warriors, no, para mapatas ang serye sa 2-2. Para buot pa ang hampang sa game number 7. Sa munang bantayan, no, tutok mo diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod, no, diri sa 630 kHz ka sa Facebook, no, sa Bombo Radio Bacolod, kag sa aton nga YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Para sa sining blow by blow nga update ya sa bahin sa aton sining NBA Finals sa 20
2022. Oras sa Bombo Radio Philippines Third Time 27 minutos sa kaligas sa tak ng alas 7 sa gabi. Pabalik naton no kanto report no ni Bombo Ansidor Sorilla. Una no ka report ni Bombo Ansidor Sorilla pagkatapos gidabang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito na. Sa Paborito Bacolod, Philippines Standard Time, 46 minutos sa nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi. This time, Secretary Report ni Bombo Ansindol Surilla, kampiyon Bilibs na ikaw si mo Bombo Jazz, dahil ikaw pa. So mo ng mga kwanda, mga abilidad bla nga hindi bla kwano, hindi makuha sang iban. So nano nang update sa bahin sang transition team meeting no sang outgoing ka incoming administration diri sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod no sa subong iya nga adlaw. So narabot ni Bomboan diri ang kuan no ang secretary o kunamin na aton nga city administrator no sang syudad sa Bacolod pagi sa Attorney Joseph Edward Quanzing. Angot sa sining mga preparasyon man sa transition meeting no sa sining outgoing kag incoming administration. Sige, check na to no kay ginabantayan ta man ini tay nagalapit na lang pila na lang kadlaw no may 21 na lang kadlaw ang outgoing administration sa pagtiner sa pwesto kag mga bag-ong iliher na re-elect na iliher no bilang mga city officials sa syudad sa Bacolod mapungko naman by June 30, 12 noon ang inaugurasyon ng mga paninghibuloon naton no sa liderato no ni Mayor-elect Albi Benitez kung ano kabungga ini ang inauguration sa ila siling grupo. Ang grupo pagbago o kon change. Check the time. Si Bomboan, si Dorsoria sa Piakalinya. Bomboan, may gabi please kamin. Para sa outgoing administration ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia, nagakaangay lamang ang June 22 nga petsa no sa unang meeting sang transition team. Kay suno iya sa pagpahayag ni City Administrator Attorney Edward Joseph Quanzing sa ilang nga bahin Bombopon, syempre matipon sila, mahanda sila sa mga dokumento, no, mapreparar sila. So kung early, medyo tulo temprano paabi than na scheduled nga June 22, mabulubudlay man sa ilang part Bombopons, no. So hambal niya siya abi no bilang outgoing man nga city administrator nga gina-appoint iya sang alkalde sang syudad sa Bacolod. Suro sa iya Bombopons, tapuson niya naman ang gani iya ang transition before no so nearing June 30 maano naman siya magwa naman siya abi Bombopons no kay man ang iban nga mga executive assistants nag-resign na gani no Bombopons amat-amat na hindi ko na sila mapunggan so naya sa city administrator so hambal ni Attorney Edward Joseph Quanzing sila ni Attorney Bayatan do medyo uluilihi sila abi Bombopons kay sila ni ang kabahin sang transition team, sila ni ang nakatoka iya sang transition team sang outgoing administration no so damo na sila Bombopons nga tipunon no mga plans mga nabilin nga mga programs ang seal of good housekeeping kay man nagpasakop iya ang syudad sa Bacolod so amo ning mga ibilin nila sa present administration or sa incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez. Bombopons pamatiyan nato ng kabahin sa ato niya nga interview sa kay City Administrator Attorney Edward Joseph Quanzing. Yes, no, temo na yung mindset nato, no, may mga timelines. Okay, talalagay, no? Bomboan. So, anyway, daula into, ti ari sa gali, no? Si, pasasagid no sa ato sa ringa makutan. Salamat sa Attorney Joseph Edward Quanzing. Oo, amo na ang tentative date naman initial meeting sa ila. June 22. Alright. Ang ila sa pihak Attorney Gambal sila nga mas earlier the better pero ang sa inyo Attorney okay na gid dayang June 22. Amo na amon nga din agreean kay well
in all fairness, bumbuan, inang kadamo balasang kun na taon mo ang DILG memorandum circular kadamo sang gina-require na document. So mismo gani CCTV legal officer gani why pa siya hindi pa siya preparado sang iya pakita for turnover. So prepare pa kami, and kung ma-meet kami early with them, why man kami pakita sila. Namin ko incomplete pa. So better na lang, lapit na lang pag mag 22 na lang, at least daw halos ara na tanan ang kilangganon nila. Alright. Importante, attorney, sa deadline niya sa June 30, ma-turn over na sa ila. Oo. Actually, ang June 30, it's practically a ceremonial na turnover. Kay ang kung basahon mo ang DILG memorandum circular, ara malang na ang butsing ganun ang DILG dira is you prepare these documents, make it accessible, make it ready for the incoming administration. So that's what we are doing. Pag-transition, pagpungko nila, we make sure na ang mga concerned department office heads have these documents ready. Or if they want copies, they can request for copies from ang mga custodian sa mga dokumento. So ang technical working group, ang inhimo, we assigned every concerned department or office head to prepare these documents as listed sa DILG memorandum circular. Para hapusan sila, magpungko sila, makarefer sila dayon. Oo. Attorney, basically, ano ng mga bagay, like let's say, ano nang dapat i-turn over sa ila, attorney? Ang inventaryo sa mga properties ng syudad. Okay. Ang mga development plans, CLU, ang comprehensive land use plan, ang mga reports, ang mga pending ng mga projects, ang engineers, ang aton seal of good local governance na compliance. We are actually in the running for another SDLG award. So I hope we get it. And itugyan ni namon sa masulod na administrasyon for them to pick it up and take it sa dalon nila sa punta nga makuha liwat sang syudad ang SGLG for 2021 sa nga tuig. Okay. So mga mo damo pa rin yung reports kadamo sang na-enumerate sa SGLG memorandum circular. Basically, these are reports and documents na vital sa pagpadlagan sa syudad. Amunitanan ang itugyan kasila. Okay. Attorney, as of this time, may mga executive assistants pa nga nag-early resign before ang June 30. May ara na for health reasons, ang iba nag-travel. So, may nag-una na resign effective May 31. Oo. Ang May 31 nila last day. Then, may ara, pasubong nabilin nga mga executive assistants man. Nung una resign, due time lang do, tatlo, no? May nasundan pa? Yeah, ang iban is do mid-June ang iban. Oo. Then, ang last na magawa is muna ning mga upod ko na. Hasta kami malapit na kuya end of June magwa. So, may mga executive assistants pang mga mo man sa akong date na magwa man. Ikaw, Attorney, mga more or less, ka nga saya magwa? Maglapit-lapit na gid sa transition, mga courtesy resignation. Nag-courtesy resignation na kami nagsabit naman kami kay Mayor. Ako kag si Attorney Bayatan. And the other executive assistants. You prefer that nga para tapuson na lang gid ang sa transition? Yeah, that's exactly one of the reasons why isa kami sa ulihin nga ma-resign. Oo. Kami among confidential employees by confidential employees I mean amuning mga executive assistants, ang city legal officer kag ako as city administrator. Attorney, Attorney, pila ka years abe sa government nga upod kay Mayor Bing? Saan ka nagsugod, Attorney? 20
think that was 2011, bumbuan. Mawig-lawig Sa City Legal. Oo, sa City Legal, then nagupod ko kay Mayor sa ng congressman siya. Part ko sa legal staff sa Congress. Then pagbalik ka dire, amo na to ng secretary to the mayor ko. So after this, nabalik ka sa private practice? Well, wala pa man gid, I cannot say for sure sa buong ko na ang plano. Pero that's part of the plan. So pila ka nakatuig attorney nga abogado, I mean, sa profession mo? 12 years. 12 years na. Okay. So bupon sa mo na nag-courtesy resignation na si attorney Edward Joseph Quansing. Pero syempre 'di ba may effectivity na. Pa. Yeah, no, may effectivity na after a month. So meaning before June 30, tiwain naman na siya. Pero sa ginasikaso niya, ang transition, no? Kaya mo man ang ilang commitment, bumbupon, sa pisang nga outgoing sila, dapat kay, maplastar gina nila, ang transition, kay may memorandum na yung DLG, hindi mo man na yung bumbupon, pwede pabayaan, no? Kay outgoing ka na. So, asikasuhon, gid, no? So, amo na yung mga latest nga mga update, kag development, na hanungod sining transition, bala bumbupon, pila na lang sa countdown mo, pila ka days to go. 21 days na lang? Hindi, 21. Sa transition, sa 22 ni sila ma-meeting, gali mo? Yes, no? Pero kung sa magtapos ang noon time of June 30, 21 days, no? Correct? So, 21 días na lang ang pero ma-meeting sila sa transition sa 22, may 13 days pa. Amo nang first meeting nila, kay pila man ka mga meetings sa Bombopons, no? So, amo nang ila yang first meeting, no? Sa incoming kag outgoing transition team. So, Bombopon, sa muna so far, ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Report gikan sa Bacolod City Government Center sa Bulacan niya, no? By next week, no? Next week pa. May selebrasyon pa, no? Ang outgoing administration sa June 12, ang aton nga Independence Day, no? Diri sa Bahinsag Surat sa Bacolod may Charter Day pa kita, di blang Charter Day naton June 18. Ang Charter Day sa Surat sa Bacolod, no? So amo pa ning mga ihiwaton nga aktibidades, no? Sang aton sa mga kabanan, no? Nga nga outgoing administration. So tigin na sigahom manaan so outgoing administration nga ma-turn over properly, no? Ang ining no? Ang ining nasabit iya makabanan nga mga dokumento, no? Nga kinanglanon kag ti siyempre no? I-presentar maina sa bansang incoming administration. So Albi Benitez, Mayor-elect Albi Benitez kag ti siyempre, no? Amo na incoming administration kag outgoing administration nga si Mayor Bing Leonardia. Sige, no? So amo na ang resulta sang eleksyon. Hibaloon ta naman kung ano ang mangin performance, no, sang marog sulod sa nga administrasyon. Nagdaog, no, sang tilikdan nga eleksyon. Ipoto alas 8 ng takla sa gabi sa ato sa ring pagpalagad sa panatuturan Zona Libre. This time, no, mangin kopod naton ang co-promotion head, no, sang Central Negros Electric Cooperative o Conseneco. Kay naton kay may kwan gali kay na, no, may ara sa aktibidades ang Central Negros Electric Cooperative, no, ini with regards sa makabanan sa bahin sang Kwanibla, no, sa pagpang kakas, no, sang suga sa maposting nga wala naka-connect sa kontador. Kay ako na tingala kung isang una mo, no, tubang balay-bala, no, nga nagtakod sa sang poste, sa poste isang Seneco, agin takod niya dari ang suga, tapos kinangot niya lang, no? Ti ma-considered as fertilizer na, no? O kon madugang ina sa systems loss, o kon kaperdihan, no, sang Seneco.
Wala naman kita sitwasyon sa Seneco, ang systems loss ang nagabayad ay mga consumers. Mga MCOO naton, no? MCO. Member consumer owners, no? O kon MCOO naton. Kita nga may mga koreksyon sa bansang Central Negros Electric Cooperative. Di damo kay na, no? Ang ila sa nga ginpang operate. Sa pila ka mga lugar sa Sudan sa Bacolod. So bulan ta ko nga mga lugar ini kung sa bagay bulig may niya dugang para sa aton sa mga konsumidores para bisan pa paano mabutang sa order ang tanan. Ari si Miss Malu Parroco, no, ang co-promotions head sa Seneco. Malu, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa buong gabi, ma'am, si Bombo Pons. Bombo Pons, maing gabi man sa aton tagpalamati, especially sa aton mga member consumer owners. Maing gabi sa inyo tanan. Yes, ma'am, no? To clarify, no, ining activity kay inasang Seneco, ano siya, ang mga suga nga nagaangot sa poses ng Seneco, wala nag-agi sa kontador, amo ni siya, ma'am, ang ginpang kakas kay ina? Oo, kagina, Bombo Pons, massive ang aton nga pagpangkakas ng mga street lights na nakaangot bala sa kuryente sa diretso sa aton secondary wires ng Seneco because wala siya nag-agi sa metro. Yes. Ang kalabanan sa ila, kadlagko na gid sa mga bills nga nag-alabot, especially sa mga barangays kag wala ina ginabayaran. So nagadugang sa aton systems loss, kadako gid kaayo. That's why nag-decide kita nga ini mga street lights nga wala nagaangot, wala sa mga metro, gin pangutod naton. So, diin ina nga mga specific nga mga lugar, ma'am? Actually, kay na Bombo Pons, madamo man sa mga areas laging katuan, daw bilog nga Bacolod ang ilang libot, pura pag nila maubos, no? So, base ba't nga lang aton mga kauturan nga ang sa mga barangay nga mga nagdulom na bala, kagulpi lang napatay ang mga street lights. That means ang ilang mga street lights yung pangutda na naton kay nang illegal ina ang nakadiretso sa aton nga secondary wire without passing the meter, no? Kag ang lukdo sina sa mga balayran ang aton man mismo mga consumer owners kag kita man tanan nga nagagamit sa kuryente sa Seneco. So ano na gini ang kwan man ang history sini kung nga aga daw napasugtan naton like sabi no sang Seneco nga itakod na no kay may nakita ko na times tubang sang balay ko ma'am nga nagtakod siya tiway nga sa metro pero nagsiga no so ginalaw tagin man sang una. Why get, no? Why na natin ginaalaw? Bombo Pons daw, hindi gina pwede, no? Dapat ang mga streetlights, dapat may metro gina sila. Kasi syempre, kung parehas na sa aton nga sa mga panimalay nga nagagamit kita sa kuryente sa Seneco, kag ang talaksan sa paggamit naton amo ang mga metrohan. Pero kalabanan, sinisiguro sila sa mga barangays na anad na sila, nga wala bala ma-check up. Ini nagkalautdan na ni sila, actually disconnected na ni sila. No, sa aton ninya kalabanan sila gintakod na lang nila diretso sa aton secondary wire. So nagmassive kita kay kadako gid sa losses naton. That's why abi ang aton abigin fokusan sa nagligad inang mga illegal bala nga tapping sa mga balay-balay sa mga establishmento. But na-realize nato no nga kadako man gali isa nagakadula sa aton sini mga street lights nga wala nagaagi sa metrohan sang Seneco. So amo na nga naga-campaign kita against this kay ang aton mga consumers nagaka perwisyo sini no kay kita ang nagabayad sini including ang aton cooperative kay tikod maglabot na sa limit lang sa caps ng ERC. For example, ang bayaran na abi sa mga member consumer owners hasta lang sa 9%. Ang bilin sina kung mag 20% na da, ang 11% kargahon sa Seneco. So amo na nga ka-unfair man para sa mga member consumer owners kag sa aton man nga mga sa aton mga kooperatiba. Okay no kay hindi lang na sa mga kwansang barangay bat sa mga subdivisions daw uso man na no so sa mga subdivisions kung may mga balay na sila na lang matakod ya sang suga tubang balay nila kung gusto nila mami no pwede man na no kay pare sa amon diri sa balay may mga suga man kay sa amon gate no kag amon subdivision permi man na di gani gakautdan kay gakalipatan bala magbayad pero nagabayad gid sila kag gina-reconnect man kay amon ang problema man lang gid laban ang sa mga barangays bala. Hindi natin sa tungkol sa kadamuon, hindi tayo nakisama di parahan, pero mga subdivision niya, at isang subdivision may mga association, no? Kag nagabayad man ina sila kalabanan. Muna na yung galing lain, kiti siling mo, basta systems loss, hindi na siling i-declare yung sa Seneco, yung systems loss ma'am, pero bayaran ginaya sa mga consumers, itulong ako ginaya.
So ginakwanta gina mo ginatakos ta gina kada bulan kung pila gid ba, for example nag-reading kita ang nagbayad kita sa aton nga power supplier, no, pag ang pagtakos ng Seneco, pag wa naman yung sa Seneco sa iya balayran sa supplier, kulang gali ni kay tungod damo-damo sa nagkaladula, no, nga wala nag-agi sa metrohan. So apektado gid kita tanan. So amo na nga nagamassive kita disconnection subong ginapangkakas na ginapanghimos nato ang mga kuryente. O konsumahon ni ma'am, dako-dako man siguro makaon niya, no? Sa kutob sa nagaangot sa secondary line bala? Kaya makon mo bilog nga coverage area from Bacolod, Silay, Talisay, Murcia, Don Salvador hasta sa Bago, no? Padako gid sa area sa Seneco. Isa ni sa pinakadako nga area mo sa bilog nga Pilipinas. Oo. O sa estimate lang guro millions man? Millions of pesos? Posible gid mong bupons, posible gid kaayo. Okay, no? So, kuan pa lang ni? First day pa lang? Or may first day pa lang, bumbupon. So, sige-sige na ni siya. Hasta nga tagid, no? Matapod tagid tanan. Kaya may ara mga barangays nga kadlag ko na sa mga bills, no? It amounted sa ilang street lights. Wala ga balayad. So, amo nang aton nga problema. Okay, no? So, mayo man niya. So, kuan lang gid, no? Ano, gina-istorya lang ni sa ma'am or kung ano, why na lang kita siling ati pailan kaso kung balanta nga sa ilatubang niyang balay na ginangot lang nila kung ano, why na? Legalities, hindi ta pa na mahambal, no? Kay may mga legal persons kita, but actually, wala ako nakabati, no? Naka-mention sa amon nga about sina, especially kapin pa rin street lights, hindi ta ma-determine kung sino gid ang nagtakod sini. Kaya iti ang barangay, basic isa, wala man tuod kabalo, ang mga tao na lang ang nagatakod-takod. So, hindi ta gid ma-determine, wala blas ang specific na tao nga matudlo naton. But because na bilong sa ila barangay, syempre, ang barangay, responsable man. Isa pa bumbupons, gin-meeting naton ang mga barangay captains ang nagligad nga bulan, kagin pabalo sila naton nga sooner or later, amo na gid ning aton nga kampanya nga kakasuntan ni, kay bisan sila gani ka problema man kay hindi na nila ma-determine kung kisa ko ng tawo bala, especially sa mga lugar nga kadamo sa pamalay, kadamo sa hindi mo na makita bala kung ang tuod gid nga nagatakot ina sa metro or tungod sang kaway-kaway ng mga linya sang kuryente, no. So ang mga barangay captain ano man ni sila supportive man ni sila sa aton kampanya. Okay, no? So abo na galing after sina nga natapos sa Seneco, balikan ginaya, no? May random nga checking naman, balikan kung may magtakod liwat dati basi kung dira na kamo maka decision na ako makapanumdum sa mga legal actions ninyo, ma'am, sa Seneco? Ang aton siguro pwede man sa barangay, no? Mag-arrange man bala sa barangay. Pwede tama na ma-arrange mo nga sila sa ilang mga street lights. Ma-arrange na nato kasi syempre kung ikadelikado man, kung wala sang suga ang mga barangays, kanami man subong kay damo na bala sang suga nga mga solar. Klaro, pwede sanag na. Gamit solar, oo, sanag man ang solar. Wala pa bill sa kuryente. I think ang mga barangay siguro have to think about it nga kami di gani sa amon ang mga amon di suga sa naman ang solar kay barato man lang kag nagalast mo sa tinuig. Pero nabi ka 1.5 bilisin na sa nagsanag pati awan ka naman gamit bisan pang pulaw lada sa gate mo, no? Oh, check to gid na. Daso may ara man street lights, ara man solar lights nga paglabay lang sang tawo, amo pagsiga niya so makasave ka pagid. Makasave ka pagid sa energy. So kadamo na subong sa mga pwede naton mahimo. Okay. So what's next sini ma'am, no? Kiti libuto bilog nga coverage sang Seneco, ang damo pag suggest pag diri siling nila mas nami pag mga nagad sa lamper kay daw ginatimingan lang magdulom ka mo na pagbutang sa mga jumper illegal connections nila nami pag ko magkaladakpan pag sila bla ma'am. Actually, bumbupon, sila kita nag-una no, sa mga illegal nga mga connection sa mga balay, kag sa mga establishmento, kag daw madamo na kita sa nadakpan sa siningation. So, ikaduha na ni ang aton nga mga metro, ang aton nga mga street lights, nag-una kita sa mga illegal connections, kag damo na kita sa nadakpan. Kung makita ko sa Seneco, ang nagalinya, dira nga mga nag-arrange sa ilang mga mga bills nga nagkaladakpan daw sa kadamod everyday daw nagalilinya na sila sa guwa sa apprehension. So it means nga damo gid kita sa mga nagkaladakpan. So ikaduha na ning street lights naton nga and then sige-sige na ning aton kampanya kag ang aton mga barangay captains kag ang barangay sa help man sa aton. All right, no? So anong gina-expect naton sa Mabe, no? Just in case matapos ta ining second round operation ninyo sang siring pagpangkakasa mga suga nga wala nagaangot sa kontador. Actually, bumbupon sa Monday, every Monday may ara kami flag ceremony,
And dito na naton mahibalaan kay ma-report na ang apprehension, ang iban nga units like ang collection, ang disconnection, kung ano ang status, no. So amo ni siya nga buligan naton ang Seneco kay after the pandemic nagka-problema kita, dako nga systems loss, dako nga mga collectibles sa mga consumers, ti ang aton nga electric cooperative kinahanglan nga buligan kag amligan kay ti kung wala hindi kita kabayad sa aton suppliers, maupdan man kita sang suga, no, makuhaan kita sang power. So amo na nga ti kung dulom ang kung hindi kita kabayad, maduloman ang bilog nga coverage area sa Seneco. Kasi kung kisa mga aton mga especially sa ikuan ko na lang Bombo Pons kung Yes, okay lang ma'am. sa imo ang one bill policy, no. Actually nag-discuss kami sa one bill policy sa nagligad na Thursday sa press conference. Grabe ito, no, pag-discuss natin kag nabutang to dayon sa Facebook. Grabe ang cyber especially sa ako, no, cyber bullying kag cyber bashing. Grabe ang mga consumers natin, but nalipat kita nga ang ang one bill policy actually Bombo Pons is dugay na siya gin-approve sang layi, no. Okay. Part na siya sa federal law that ang mga consumers gina-require na there will be a one bill policy. Ano ang advantage na, no? One bill policy hapos magbayad kung isa ng imo balayran mo kung na budgetan mo na siya. That was approved as ang IPERA law sang 2001, but ang Seneco is very lenient. Gin-implement naton lang sang starting 2012. That was 12 years ago. 12 years after pa gin-implement naton ang one bill policy, which para sa akon as a consumer, bentaha sa akon because hindi magdubli-dubli ba lang akon na bill, no? Kag 5 ganda parehas man bala sang tiyangi. Oo, hindi ka pares wala bang bupansang tiyangi, no, nga utangan mo lang ang utangan nga hindi ka magbayad, maabot ang tiyempo nga wala ka na utangon sa tiyangi kay wala na unod. Ang tiyangi, no? So amo man na ang sa Seneco ti kun mangakig ang tao kay ma one bill policy na kita, parehas lang na nga nag-usar kita sa product. It's also the same nga bakal kita sa supermarket, no? Hindi pwedeng padugayan nato ng aton nga mga obligasyon sa aton mga bills sa aton mga balaklon because ang aton supplier, ang aton kung saan pang aton blood source sang aton nga mga ginagamit sa adlaw-adlaw nagabayad man ina sila. May ginabayaran man especially si Seneco. Si Seneco actually ginaklaro ta gina for every kilowatt hour nga ginabayaran ninyo, ang nagakadto sa aton is 1.18 lang, no? So for example 12 pesos per kilowatt hour, 1.18 lang na ang Seneco dira na nagakadto sa sweldo sa mga tao sa pagkayo sa aton mga linya. Agambay lang gid, collecting agent lang kita sa gobyerno kasi sa supplier naton. So hindi naton pag i-take na personally kung maghambal ang Seneco ma one bill policy siya because amo na iya ang layi nga which ang kung sa bagay iban gani nga mga cooperatives siya wala na sila pag pandemic kaya wala sila yan nag-observe may naghatag patay allowance sa mga consumers. Sa 2 That's why months, ang mga no? consumers naglalabo 12 months, 10 months, even 15 months because of the pandemic. Kasi Seneco nagpasunaid gid pero hindi man gali manami Bombo Pons because ang tao nabudlayan na magbayad sa amo na kadamo sang Nako bill na. niya. Oo, so ako mag-seminar ko sa una sa Seneco sa amon nga membership seminar. Ina-emphasize ko gid nga mas better ang one bill policy because maobligar kita kag wala kita sakit sang ulo once magpatong-patong ng aton mga bills. Anyway, ang Seneco, Bombo Pons, bisan due ka na abi no may mag one bill policy tapadalan ka man na nila sang disconnection notice. Oo, 48 hours na siya. After 48 hours nga anyway, amo ni gali. 9 days from the date nga ginhatag sa imo ang bill mo, for example, ginhatag sa imo June 1, no? So by June 10, ma-June na siya. Pero mahulat ka pa na kay may notice of disconnection as lang ihatag sa imo within 48 hours. No, within 48 hours. So if you feel nga daw alang-alang gid, for example, may ara ka mo ang actually gina-consider ta na may mga namatyan, may mga nagasalig sa life support system nga hindi pwede mautdan nang hindi na paghulata nga mag-abot ang inyong notice of disconnection or maglabot na sa disconnection itself. Pwede man kamo kakadto sa Seneco kag kaayo lang anay nga maalang-alang kamo. Pwede man na kung alang-alang gid, no? So hindi ta na paghulaton nga mautdan kita or may notice kita. Mas dako ang problemahon nila kung mautdan na gid sila. Yes, Diba? kung mautdan sa bagay. Kung Budlayan sa bagay na gid sila.
ang aton nang gid nga electric cooperative Bombo Ponds ang nagasukot sang 22 pesos and 40 kung ma-disconnect kasi iba nga kooperatiba kung ma-disconnect ang imo bayaran 500. Oo. Dinagdugang na gid ang bukol mo amo na ang mga tawo sa iba nga co-ops active sila magbayad sang 1 bill nila because nahadlok sila. Hello Bombo Ponds. Yes, go ahead ma'am, go ahead. Hadlok sila nga ang ilang maupdan sila kay magpag-utod sa ila may ara pag sila may percentage sa penalty part sang bill wa ilabot sa reconnection fee nga 500 plus. So amo na ka stricto sa iban but siguro isa na guro sa pinaka-lenient nga electric cooperative ang Seneco. Amo magani no. So anyway, at least may dugang kitang inspirasyon sa mga consumers naton responsibilidad tagid no kay gingamit ta bayaran ta no kay why man abi another source ang Seneco nga makatabon man ti ginabakal man ang kuryente ti may responsibilidad man ang Seneco nga magbayad so kita kay nagamit kita responsibilidad taman nga magbayad. Yes, correct din na siya kag imagine na bala sa 12 piso lang daang sa Seneco so kung hindi kita magbayad ang 11 pesos ikargahon din sa Seneco. So to the extent nga nagapangutang kita sa banks para lang gid maka-prompt payment kita kay kung hindi kita magbayad promptly, kita man may penalty man sa aton power supplier, pero kita wala kita iga penalty sa aton nga mga member consumer owners. No? So gina permi at the losing end ang aton electric cooperative. So ti kadamo sa nagahambal nga ti mayo man agani kung may privatize pero ako para sa akon noble ang electric cooperative kay tungod sa electric cooperatives napasugan ang mga lugar nga hindi mapasugan sang private na companies no so bisan lakdako ang gastuhon kag layo nga mga lugar may tsansa gid sila nga makasuga tungod sang promise kag sang mission sang electric cooperative. Okay, sige, very well said no. Miss Malu Parauco, ma'am, thank you gid no sa sila nga mga opportunity May God, iliwat sa aton mga tagpalamati. God bless and keep safe everyone. Thank you, Bombo Pons. Sige, salamat no. Ma'am Maria Luisa Parauco, ang co-promotions head no sa Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. Yan mo na siya no. So klaro may redigani sa mga tubang sang balay Bombo Kim no. May postis tubang sa balay nila. Tigin-tinguan man nila yung simpo nga maka-tapda sa secondary line sang Seneco tapos butangan suga sa tubang sa balay niya. Pero why na yaga angot sa kontador ti mahulog o kung ma-record na sa systems loss sa Central Negros Electric Cooperative. So isa ni sa malihok para nga mapanubo naton ang aton sila nga systems loss no kay magsaling ko guro hundreds of billions siguro ang aton nga systems loss ti ara gidada no dira ginadampi no so ti isa ini sa nagato-controver or isa ini sa mga faktor no kung nga ang nagasaka ang aton nga systems loss no kay ti ginabayran ta man ang kuryente nga bakal to skip ko salkon ginabayran ta so much better nga pagkakaso niya sang Seneco bagay ti way man sang right ng mga mga pumuluyo nga mag pangakig mangakig sa anong rason na binila ti kung gusto mo sanag ang tubang sa balay mo ini kaya mag-atap di sa Seneco sa secondary line sang Seneco butang ka na sang poste sa balay mo, patukod ka sang poste, kag butangan suga, angot ka kontador mo to, extensionan mo pagwa, or ti bakal ka na solar panel no? Ti subong kabrato nam lang na, no? Kag ga-enjoy ka pa, no? Kaya ti, kung mag-burn out, no? Matsag kangawa ka nga, do ba? Dahil suga, basi sulod tadi sa kawata ka burn out, ara may solar, no? May suga mo kung wala, kasiga, gina saya. Kaya namin nga solar light ba ng may sensor no tapos ibanda daw na program na no naga-last for 8 hours mapatay naman siya no kung gina-automatic pag kwansang dulom no masiga siya no tapos pag kita isang sanag off naman siya amo na no so tingala kung nagani ligad si ko pwede gali na no sa isa ka subdivision nagtakod sang kuryente binaklan pa suga ng pila pa kawats nga suga bla sa puso ng sanag pa no ti charge sa Seneco so damo na ba ti kumag-amo Seneco libot ni tanan sa Seneco ang ang Bago ang Murcia ang Salvador Benedicto Talisay Silay kag Bacolod di base ang aton nga systems loss mapanubo bisan papano no
So dako mani nga bulig, no? Sa diri makabanan sa aton. That's why nangin kuan man to no? Nangin positive man, no? Ang meeting sang Center Negros Electric Cooperative o Conseco, no? Sa bahin sang aton nga mga punong barangays diri sa siyudad sa Bacolod. Kay sila lang to ang makakuan no? Sila lang ang may ara sang kuandi, no? May ara sang capacity, no? Or kung may kuan na bala, no? May ara na sang permiso sa ila. So pwede na. No, dayon, no? Nga mapangkakas. Teri no, pila ka mga barangay sa ni so far, no? So isa-isahon na ni kay sa mga jumper ako ini kumang pating why na sang may nagka-jumper subong, no? Ang mostly nga nagka-jumper kita nyo ng mga kuan mga tawag sa gani mga barangay bilang nga perti ang kuan, perti ang mga balay nga inikit-ikit, no? Kung nag-ikit-ikit ang mga balay, dira uso ginada, may mga jumper ginada, especially kung gabi, no? Ang dapat sa karon na sang sinay kumupirit sila gabi, no? Hindi nga adlaw. Kay kung kita sang sang pag karom-karom karon, pag dulom-dulom, tiyan mo man na pag angot nila sang jumper, no? Tapos aga man na silang bugtaw, alas 4:30, alas 5 bugtaw na sila. O yung alas 4:30 bala masanag na. Sanag ng alas 4:30 sa kagahon. No? So kukso naman na nila. Kunti ni Japon mabalaan. So another man na, no, nga record sa din bakabanan sa Systems Loss sang Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. So timayo man niya, at least nagagiho, no, ang Central Negros Electric Cooperative kay bisan pa paano ma-meet na bala ang target, no, nga mapanubo taman, no, ang aton nga Systems Loss. Sa kon sa tubig naman niya muna ang non-revenue water. Di lang ang mga water pilferage, power pilferage, no? So kapirdihan na niya, no, sang Central Negros Electric Cooperative. Kagapirdihan man na, no, sang Bacolod City Water District Laupon Basiwa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time ay 24 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Dahil sa aton sa pagpalaga sa piyak linya ang spokesperson, no, sang Police Regional Office 6 so kaina, no, finally 12:01, no, sang kagahon, that's June 9 na, natapos na ang election period, no? So nano ang assessment sang aton nga PRO6 sa kabukusan nga election period since January 8, no, to June 8 2022. Kano pa gid ang mga dapat nga fokusan after sa sining election kapag takop na sa election period? We have Lieutenant Colonel Arnel Soles ang aton nga spokesperson sang PRO6. Colonel, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa buong gabi si Bombo Pons. Kabisimo mga tagpalamati kagasimo mga tumalanaw. Yes, Colonel, no, thank you gid, no, sa sining opportunity, no. So anyway, so natapos sa gidman, no, finally ang election period, Colonel, sa kagabi, no, 12:01. Okay na sa ang kagahon, sir? Correct Bombo Pons, no. Natapos na ang 5 ka bulan nga election period kung sa diin kaupo diri sa election period ang aton man nga COMELEC gun ban, and of course kapasalamat kita sa aton nga mga kauturan, no, as tanan nga mga stakeholders sa bilog nga region kung sa diin natapos ang aton nga May 9, 2022 national and local elections nga malinong kag matawhay di ang aton nga rehiyon. Okay, no. So abo man ni ang pag-stop sang implementation sang total gun ban sang Commission on Elections, no, Colonel? Yes, Bombo Pons, no. Kung nag-umpisa January 9, 2022 hasta June 8, 2022 ang aton nga election period, amo man ang period sang aton nga COMELEC gun ban. Okay, no, so speaking sini, I know gati ang implementing agency sang gun ban aton man nga PNP. So as far as Western Visayas is concerned, ano kadamo nagkaladakpan naton sa kadamo ang salawayon di?
Bubupons ang effort nato, no? Ang joint effort sa aton nga Commission on Elections, Armed Forces, Philippine Coast Guard, and PNP, nakadakop kita sa 240 ka mga individual nga nagbayular sa ginimplementar naton nga COMELEC gun ban, kung sa diin a total of 138 assorted firearms ang aton nga na-recover, kag naglapot sa 115 ka mga different types of bladed weapons ang aton nga na-confiscate. Di, grabe mo. So, all tanan ni sir na pang-file na gini kaso? Yes, Bumbupons, no? Na-file na nato ni kaso ang 240 ka individual nga nadakpan naton. And kung lantaw naton, ang 240, kung i-divide naton na 28 ang naghalin sa probinsya sa Aklan, 26 from Antique, 12 from Capiz, 8 from Guimaras, 42 from Iloilo Province. Ang may pinakadako is Negros Occidental kung sa di naglabot sa 80, Iloilo City 24 and Bacolod City naglabot sa 20. Okay. Ang tanan ni siguro sir tinano ni mga inosente sang gun ban or ibanti may mga hungod gid sa buot nga nagdala armas nga nadakpan? Madamo man rin, no? Nakaladakpan naton nga may mga prior involvement like sa alarming scandal, nagpinalupok, nahilubog, and may-ari man kita nadakpan, no, sa mga COMELEC checkpoints naton. So, grabe ang aton nga pagdiseminate, no, sa aton mga kulturan through sa radio man, no, and other forms of media. Pero damo gyapon kita nagaladakpan kung sa diin ang iba ni ang rason nila, no, protection sila kung galingon, bot silingon nga nibaluan naman nila na illegal pagdala sang armas kag mga matalong nga hinangiban sa amo sinang period, pero nagaano gyapon sila, no, nagarisgo gyapon sila. Oho. So hindi man nabi sila nga inosente gid. Anyway, tigabalaw na sila nga may election for how many years na, no, or every election amo gini nga routine sa niyo kung ang mga ginapatuman nga may gun ban gid or bawal magdala armas kay firearms sa gwa sa imo balay. Correct ina Bumbupons, no? Actually, nagano lang gid sila ya, nagapaisog-isog lang gid yung magdala, no, kung basi makalusot. Pero yun nga, dahil sa aton nga stricto nga pag-implementar sa mga COMELEC checkpoints and sa close coordination and collaboration naton sa aton mga stakeholders kag sa community, dako ang bulig, no, kung sa diin na nadakop naton sila, kay kung wala naton ni sila nadakop atong nagminaoy basi kung makakomit pa sa kung anong krimen sa ilang komunidad. Okay. Okay, anyway, election man no, sir, sa mga violators. Take a by pa, the next election, 2025, no? Although di tabi niya man perfect naman yung zero, ano kita sa gun ban, pero bisa pa paano mo, buhin-buhinan tabla, Colonel? Yes, Bumbupons, no? Kaya kung kita lang, hindi natin gustong madakpan ang aton mga kauturan. Kaya nibaluan natin kung anong problema ang igadulot sini sa ilang o galingon kag sa ilang pamilya kaya mapreso sila, no, and madagtaan ang ilang pangalan, pero wala kita nagkulang sa pagpahanumdum sa ilang during that period nag-implementar kita sa COMELEC gun ban. Kaga hindi lang during COMELEC gun ban biskan after this election period still the same, magkakanta kita ng mga COMELEC checkpoints and pagabantayan gyapon naton ang mga kautoran naton nga nagadala sa mga illegal nga mga armas, kaya ang aton nga handom isa ka malinaw kag matawhay nga sosyedad, no, kung sa diin na dapat wala sa may magdala sa mga armas kag wala sa mag-create sa kun ano man nga kinagamo. Okay, no, so starting today ano naman sir ang pagapukusan tabi sa mga top priorities ang PNP after sang election period? Bumbupons ang aton nga pagapukusan, no, kung di nag-successful na kita sa aton nga bago lang tapos nga election, ang ato naman nga pagkapukusan ang aton nga peace and order diri sa Western Visayas. Kung magsiling kita nga mag-focus kita sa peace and order, ang aton nga mga effort dira, no, mga police checkpoints naton, ang aton nga mga visibility patrols, ang aton nga paglagas sa mga wanted persons, ang aton nga pag-monitor sa mga grupo, no, nga posible nga mag-create pa sa mga hindi maayo nga kalakasan. So tanan nina ginabantayan naton para mamintinar naton ang kalinong pagkataway and sa mga individual nga naka-create ng sangkrimen, no, or may plano pa nga mag-create sangkrimen, no, tanan nina ginabantayan naton para hindi na sila makaporma, kag kung maka-create man sila sangkrimen, pasiguraduhon naton nga makakandak na sa mayong investigasyon, makakuha kita sa mga mabaskog nga ebidensya, kag makapali kita sa kaso sa ila para sila
mapadutlan naton sang kaso nga iga-file naton kontra sa ila. Oho, amo magani, no? And ti ining all-out war sa campaign sa droga, sir, no? Liwat nyo naman ining tutukan? Yes, Bombo Pons, no? Despite nga election period kita sang 5 ka bulan, wala gid naton yung pabayaan ang aton nga kampanya kontra sa illegal nga droga. And still the same, no? Papaspugo nato ang aton nga kampanya kontra sa illegal nga droga, kaga amoy na ang instructions sang aton nga regional director, Police Brigadier General Flynn E. Dongbo sa tanan nga mga kapulisan naton kag mga unit commanders across the region. Oho. Okay. Sir, may mga ginpak-recall na ng mga PNP personnel naton na pinang-deploy naton last election sa Tagsaka probinsya? Bombo Pons, no? After sang nagtawhay ng election, May 9 ang piniliay, mga May 11 or May 12 nabalik na nato, no? Ang mga augmentations naton sa mga previous assignments nila kung sa diin ang nag-take charge na sa mga areas na nakita natin nga tawhay na ang mga territorial police units na nato na nag-take charge dito. And at least, no, may nakita kita nga mga maayo nga mga lesson nga kung sa diin magamit din naton sa palaboto naman nga elections. Okay, sige. May nagpahabol pa mangkot bali mangkot no kay Colonel Solis kung may PNP personnel sa Western Visayas nga nag-violate sang gun ban, mera? So far, Bombo Pons, wala kita sa may nadakop, no? PNP personnel nga nag-violate sang gun ban, wala makita sa mga other law enforcement agencies or armed forces or any government employee, wala kita sa may nadakpan. Tanan ni sila puro mga civilians. Okay, sige. And sa kay Brigadier General Flynn Dongbo, anong mensahe mo, Colonel, sa aton mga kapulisan kay sa matag palamati naton subong? Bombo Pons, no? Pasalamat kita sa tiyempo nga ginhatag mo sa akon sa buong gabi, no? Kag sa Police Regional Office 6. Una-una, pasalamat kita sa aton yung mga kauturan, no? Sa bilog ng Western Visayas and especially dira sa Bacolod City kag Negros Occidental kung sa diin natigayon ang aton nga ginapangayo, no, during election period kung sa diin isa ka malinong kag mataway kung sa diin nalapot naton ini kag gapasalamat kita, no, sa tanan mga stakeholders dira kag sa aton mga kauturan nga ginbuylugan nila kita sa aton nga handom nga isa ka malinong kag matawhay nga piniliay comes May 9 2022. And after sa election, no, balik naman kita sa other nga mga challenges, no, challenges sa peace and order, terrorism and illegal drugs. So tanan ini buylugan naman nato, no, para matapna naton ini. And ang aton mga kultura na dako gihapon ang ilang mga role diri kung sa diin ang ila pwede mabulig sa aton mga kapulisan or sa aton yung mga authorities is by giving information kung sino mga involved sa mga illegal nga droga dira sa ilang mga lokalidad. Pwede gid nila i-report sa ilang mga barangay anti-drug abuse council o sa mga nearest police units naton para ma-validate and once nga makita kita sa mga sufficient nga ebidensya, maka-launch kita ng police operations para tanan sila matapna na naton. Okay. Sir, thank you again and good evening sa imo. Maraming salamat, Bombo Pons, and mayong gabi sa imo, mayong gabi sa Tagpalamati kag tumalanaw sa imo bantog nga programa. God bless. Okay, salamat. Lieutenant Colonel Arnel Soles, ato sa ringa PRO6 spokesperson, no, diri sa bahin sa Western Visayas sa sining overall nga assessment, no, sa pag-observance sa PNP nato, no, sa sining 5 months nga election period or 6 months gani, no, January, February, March, April, May, June, no, mga 6 ka bulan, no, nga election period starting January 8 of 2022. Inibot silingon nga tapos na ang election period, way na ganban, way na kunano, no, balik na kita sa kinagawi naton, balik na ta sa kinandantan. Hindi dira ka mo nagsala. No, so dibla? So ti para yon gid ya, no, ang kabisan agang kwan lang sa ni dire kon lisensyado ang imong armas, no? Alam na kay LTAP na abi, no, kag way pa nang expired. No, pwede kaya makabitbit armas kung may permit to carry ka or can we say nga may ara ka sang ginatawag nga mission order. Pwede na pero kung expired naman laban-laban, no, mahulog naman na sa Los Firearms,
O kag kung magdala ka pa sa armas, pero ni iba ko sa mga umablag nga pinasikat, no? Gati-gati naklos ang armas, ti consider loose firearms man ka ba isang pertinent documents. So dapat lisensyadong armas mo kag makuan mo na gamiton mo sa insakto, no? Hindi sa tinikal kag sa binulayog mo. Kay ti amuning kuan mo, no? Amuning panawag ko sa mga tawo yung mga tikalon, no? Kana gabit-bit armas subong kag naga binulayog, no? So ti mayuguro samtang inataklo sa nablat na ni maglupok, no? Kung may igo lang ring dabil niya bla. Hindi pud-pud gid. Amo na nang pagkalamay ta sa iya. Di ba? So tinsindihan man tanan ang pwede lang makabitbit gid armas anytime. Ang aton nga mga police personnel, no? Military personnel ta, no? So tiniyati kay may inspirahan, may matinunan daw kay sa gani nagakalipat pa sada. But mostly gid mga violators, no? Ang aton nga mga civilians. No, hindi lang ti gamay-gamay nga tingke, no? Dayon panginit, kuha arbas o panglutang ti papabalik mo pa na. Hindi mo na mapabalik. Ang imong nahimo, no, nga krimen, no? So that's why, no, sa di makabanan, magamit kita handle it with care gid. Halungan ta na, no, kay armas for our own security, kung sa pasiguridad ta lang, gamiton ta na sa insakto so wala na mga checkpoints, no? Lefted na ini tanan-tanan, no? So di man bud sa pinagusto ka mo, no? The more pagigani kung wala election period, the more pagkaiti ang tuyo sa nga may implementation sa total gun ban para mangin peaceful ang aton nga eleksyon, no? But after sina balik na mas normal kinandan, so why man isang kinilain, no? Kaysa gihapon may mga random checkpoint ang aton na mga kapulisan. Kagwa sa magkalarakpan ka mo bye-bye. Thank you. Ano tayo 8 minuto sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagan sa palatuntunan, Zona Libre. At ang tanang pinakamapanandom sa Nabay, Bombo Dennis Rubica, balikan ta kada, no? Sa report man sa nagikan sa Negros Occidental, Provincial Capital. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby prevent Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 51 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Ikawan talang report ni Bombo din sa Bika sa Negros Occidental Provincial Capital. Ano maning DOH Region 6 nga daw pinagusto na lang kag nagpataka sang pagwa sang numero sa mga nagka-infect sa COVID sa probinsya sa Negros Occidental. Ito gin-refute ini ni Dr. Ernel Tumimbang, aton nga Provincial Health Officer sa probinsya. Base kon clerical error ni Bombo Dennis or ano ngod sa buot Japon. Sakta ni Sam sa Bombo Dennis sa Bika sa nga report. Bombo Dennis, please come in. Bungo po again atag karon ni Provincial Health Office Head Dr. Ernel Tumimbang nga ining ginpagawa nga data sa ilamang adlaw no sa DOH Western Visayas pitsa ni bumpon sa June 9 no kay na sa ginpagawa nga data ang Negros Oriental may ada kuno sang 114 ka mga total active cases. Bumupons Terrible ka ako dako mo ginadaw na kibot kita no sa magwa ining data kun report from the DOH Western Visayas no kaya sa bala naton kalawig na naga single digit o naga double digit lang ang ibong po sa kaso i-active cases sa COVID-19 there is a provincial secretary as of this alas 7 sa gabi based sa report na ginapagwaya sa POH January 9 23 lang ang active cases sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Oriental, no? So ginatag ini ni Dr. Tumimbang klaro sa ato sa mga pagigingutan nga hindi matuod no nga as active cases sa Negros Oriental sa COVID-19 114. So no kay Dr. Tumimbang nga posible nag-accumulate lang niya
nga data sa DOH sa Region 6, no? Kag subong lang nila yang adlaw nga ginpagwa June 9 bumupons. Nga paano naglabot ka sa 114 kaso at iman, no? Kay iti gagmay na lang kaso naton, no? Pinakataas daw sa ligan nga si Mado naglabot na 33, no? Pusubong niyang adlaw 23 nga active cases, no? Sang COVID iya sa Negros Oriental at ang magasinto yan Dr. Timbangit check na sa kwan sa DOH Visayas kaya hindi niya mo kadako iya active cases, no? Nga accumulated nga data nga for the last few days kag subong ngayang adlaw nga ginpagwa nga nagrapot ang number sa 114 bumupons. Pamatihan tabla ato si pagkakot ang pagdatag kag mensahe ni Dr. Ernel Tumimbang. Wala ta sang amo lang record that dugay na ta nga less than 100. For the longer time less than 100 ta ang aton cases gani every day the almost nga why na taga double figure. Sana lang may 3, may 5, may 1, may 0 pa ta gani. Okay. Ang point is we are sending reports sa may sa region perme. Ang possibility of that to happen 114 basi subukan nila i-report na, but kung tanawon nilang report naton sa active cases ta i-compare nila subong kag sang giniport nila dako on the prinsya buhay gidjay, but I will stand by our figures nga nubo kita kay kabalo ko kag every time nga gapadala ko sina kay Attorney Ray kabalugid ko ng active cases na tag 14 na lang, may haragali 10, may haragali the highest that we have is 32 gani. So that means nga hindi mayo ang hindi sakto ang figures nga na reports on the OH. Okay. But sino doon accumulate ini nga accumulate figures? lang na siya. Oh, yes. Okay. Not necessary nga 114 amoning active cases as of today sa Negros. Well, ang aton nga target sa COVID gusto naton para buo. That's why may harata PBD. So, but ako ga anong ko Bobo Dennis nga dapat ibuligan tama ng gyapon even though nga taas pa aton nga mga unvaccinated individuals, but we are doing everything, most especially ang aton nga mga LGUs nga papapanaog tani kag ma-de-escalate ang other nga mga LGUs to alert level 1. Amo man ang target ni Gob mo. That's why may mga incentives ta. It might be late ang incentives ta, but definitely it will arrive as the governor has promised. So amo na ang akon nga panugyan together with the media, I think ano man sila, monitor man sila sa atong cases, but definitely whatever we are reporting every day amo gina siya nga atong cases sa Negros Occidental. Bumupon sa mga pag-atag, hindi 114 ka. Nakakita ba si mga pila nakadlaw lagin additional lang, accumulate lang. Late lang gid na ayang releasing sang kwan sang DOH Region 6. Mangganay bumupons, no? For the past 2 weeks bumupon siya, nubo lagi tawin na tayo grapo 30 pa, no? Way ka abot 35. Paswadlaw manubo naman na, Ti subong nga siling ko 23 lang ya na active cases based official report sa Provincial Health Office as of June 9. Bumupon. So, naging klaro talaga, base kung alarma naman taga Negros, mas nabaw, 114 naman ang kaso sa COVID sa probinsya, subong yan nga adlaw. So, hindi na mo, no? Accumulated na posibleng data, naging pagwa sa DOH sa Region 6, subong yan adlaw. Bumupon. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, maraming salamat sa Kabombo rin sa Bika. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippines Standard Time, imputo alas 9 ng takna sa gabi. Diba sa ato sa rin kapagparagati, subo nga daw nagatahaw-tahaw na, no? Ti siling ko gani na, duway naman taga sa PAX na. Sang COVID. Kung nagdinamo ng kaso, sang after sang election, dito na to guro ng tinumbuok to. Pero ito duway man na manggid. Ano? Ang Cebu gani, ang mga outdoor nilang kwan yan, di na to advisable magamit face mask. Magsunod kayo sa mga opisina, okay, pwede na, no? Sa mga mall, no? Mga indoor, okay na yan, no? Daw kamagluwasan natin, sagwa, why na?
O muna ya kabagsik si Governor Gwendolyn Garcia to sang probinsya sang Cebu. Namuligat siya gitong nagakuan man nagbali na sa isang mga patakaran sang NITF way man pulos mo. Nga daw ginhimuan nyo lang yasang tunok ang dalan sa mga pumuluyo because sa yung COVID pero nakabenepisyo man kamo ya bilyon. Samtang kita yung mapigado sa Gyapo nagaantos ang kapigadohon bangod sini. Te, way pata plano i-lift ang pandemya. Nano pang plano ta before nga mag-step down si President Rodrigo Duterte sa iyang kuan dapat i-lift niya na ni. Kaya daw kabalik na kita ya sa normal nga mahilikoton sa matag adlaw nga tanan. Sige, Webes, kita subong nga presentasyon Petsan Huwebes sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Sabay na kamo sa Santos nga Rosario, no? So ang iyong lagad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat na sa iyong paupo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo.
nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma kong anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagilagid yadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon. Punaan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. Kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eukaristiya. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo
para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Diyos. Iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon,
kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo